pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious spiritual practices. Bangod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sininga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Iyempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ululan.
Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan pagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang Tig-Ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Star FM Sunday Program Review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as we look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday Program Review on Star FM. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natunggan nga nagaisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa aton isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Ano ang cyber libel? Inigaangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kon cyberspace. Ang paghambal o kung paghimo sang malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post o kung ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa mga post ang hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malain nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer, magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agod nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sinuman nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 8 ka tuig samtang kun medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 10 ka tuig.
Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan nakaibalo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila, itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa hindi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon, kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaathag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga ang maayo gid kun tampad kita, nga ang maguba ang pag-abyanay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo, o kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Tadlo nga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata ang responsable sa ila ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala, kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kung makasala ini, kay basi maluyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa iya konsyensya, kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himuon ng husto. Gayawa ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, gayawa siya kag ipaathag kun nga ang maayo ang iya ginhimo. Halimbawa, 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Oras ang Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 52 minutos nakaligid sa takna alas 5 sa hapon. Welcome mga Pinas Pagpalagad sa Platutunan Bombo Report sa afternoon edition. Pang Merkules edition sa Platutunan, petsa 27 sa bulan sa Oktobre. Kamusta natin masok aton sila mga kabombo sa kapusan sa Bacolod, mga listeners natin, mga kabombo natin sa mga banwa kasunod sa kabugusan sa Negros Occidental, of course, mga nakatuktok na live sa aton sa FB Negusanon, Bacolod noon, di mga bayan sa Pilipinas, di mga bayan sa kalibutan, makitaan na nabatin natin magpalagan sa ngapon sa Platutunan Bombo Report sa afternoon edition. Kapoy nyo tagsadili kahapon, sa gihapon, Bombo Dennis Rubica, na mabalita, nga aton gaan pagtamod siling hapon sa mga nagapahon ng mabalita lokal. Ang update karon sinitabo nga sinirito iya sa syudad sa Nakailuta kinasingaga update nga maserbit ani sa warrant of arrest ang mga pulisan gikan diri sa syudad iya sa nga Bacolod Subuman 3.4 milyones pesos nga balor sang Cebu na recover sa mga PDEA agent sa drug bypass operation sa syudad sang San Carlos. Sa mga nagapauna ang mga balita lokal, pediatric vaccination nationwide. Sugdan na sa Nobyembre 3. Samtang Comelec, ginadusok karon niya sa Senado nga dalon ining dalon sa ila sining ginatalakay karong hagna nga ang mga kandidato nga nadeklara nga nuisance, hindi na pwede pa makapapili kung ma-disqualified na sa masunod nga duwa ka mga eleksyon. Mga ginagabig mo daw pasabad-sabad lang sa aton Commission ng Eleksyon. Samtang sa balita gikan sa luwas, mga fully vaccinated Australian pwede na kung ipanagutan na sa ila sini gobyerno nga magka-travel abroad. Sa mga mabalita nga atong gabutamon sila nga pong palagad sa Patutunan Bombo Report sa afternoon edition.
Tao na ito, gawin na ito na si Bombo Carla Defensor, sining i-update, report pag liwat sa pagbalik interview no, sa kay ato sining hepes ng kapulisan Dres Masyura sa Bacolod, initabo nga tali kandak sila sing serve sang warrant of arrest sa isang suspect dito sa Masyura sa Carlos, kina po nagbayluhanay pa sang lupok, nagbayluhanay pa sa lutang in between sa suspetsado kag sa mga kapulisan naton. May mga naglalakpan, may mga minor de edad, pero masubo-subo kaya ang suspect nakapalagyo, pero may man-recover ng armas, lutang, mataas na kalibre sa armas, lutang na-recover dito sa sulod sa Malayag, pila pa ka mga individual, lakip na ang mga minor de edad. Pinaka-latest na dire mga kabinan, sa latest ang impormasyon gikan sa ato sa Bacolod City Police Office mga kabinan kay Sir Police Colonel Thomas Joseph Martir at bakon bag-o karon nga si Operis may sulat sa Bacolod grabe ti Bacolod City operatives ang nag-operate sini mga kabinan sining nasambit nga insidente kay tayo isa kita ka membro sa pulis nga nasamaran sa sini exchange of fire mga kabinan sa respect ng linya karon kwanta ang report po sa kay Bombo Carla may defensor sa patrol. Bombo Carla, mga pon kamin. Yes, Bombo Dennis, no? So mayara sa nga na-aresto sa nagaluntad ng shooting incident o na paghatag o na manhunt operation sa nga mga kapulisan dito sa may area sa nga La Carlota City, Bombo Dennis. Kaga ginahinganlan ining duwa ka mga naaresto amo sila ni Malu Kamingawan, 41 years old, kag residente ini siya sa nga Boulevard Barangay 14 na Bacolod City. Kag si Lenny Villarin, 23 years old, kag residente ini siya sa nga Bagong Silang, Don Salvador, Benedicto, Negros Occidental, Bombo Dennis. Kag ang subject gid rin sa nga manhunt operation, manhunt Charlie operation sa nga mga kapulisan sa nga BCPO, kag La Carlota City Police Station, Bombo Dennis, amo si Archibito dumitig pagkasubong at large ini siya, Bombo Dennis. So ang sitwasyon na dito sa may area sa nga La Carlota kung sa last block Uriorarte sa division na Carlota City Occidental, Bombo Dennis. So mayara dito sa mga IDs nga mga nagkalabilin na upod man ini sa nga tatlo kani kung upod sini sa nga duwa nga na aresto kag ang isa ka subject gid sa operation, Bombo Dennis. Kag may-ari ini sila suno kay Police Lieutenant Colonel Thomas Joseph Martir, may-ari ini sila upod nga mga minor de edad, Bombo Dennis. Ining duwa nga niya na aresto, profiling na ini sila buwas adlaw kay tungod nga nakuhaan ini sa nga isa ka MZA Garan rifle, Bombo Dennis, isa ka caliber .38 revolver, dapat ka rifle grenade, isa ka hand grenade, duwa ka sa isang suspected shabu, isa ka improvised shooter na may rapat sa mga residue, Bombo Dennis. Kaya gid na hambagi kung walos gid ang ulog sinisa nga balay nga ginatiniran sa mga suspetsado, Bombo Dennis. Sa background sa nga suspetsado nga si Arcelito dumitig, Bombo Dennis, kay tungod nga may-ari ini siya nga okon lutang sa may area sa Calatrava, isa ka kagawad. So amo ini ang ginhatag o kon ang sir sa iya nga warrant of arrest, Bombo Dennis, ni attempted homicide. So sino kaya Lieutenant Martir, Lieutenant Colonel Martir. So posible nga amo ini ang rason kung agin na panaugan ini siya sang warrant of arrest, Bombo Dennis. So Bombo Dennis, pamatiyan natin ang pahayag ikan kay Police Lieutenant Colonel Thomas Joseph Martir. So ato naman po sila sa na account naman po tanan, natapos naman ng SOCO, profiling naman to siguro tomorrow. So may mga bata to, hindi man sigurado nga walo ito kay mga daan.
At may nabilin man sa mga babae, no? And ang ibang mga pods nakapalagyo, tumunto na bilin ko nung ilang mga ID. And tomorrow we're filing na siyang case tomorrow. Sir, sa inyo, sa inyo nga paglantaw, pila ka mga minor de edad ang yato dito, sir? Although hindi naging kusyo ka dahil ito ko lang ito sila. Siguro mga ano to nila, mga kilala magparimutin. No? Pamilya nila, sir? Hindi ba? Nang iban ko daw, may mga relasyon mga siguro. Ay, hindi man. Hindi man mga balandid mo na Okay. Hindi kadulong nila. So, sir, ano ni sir ang background sinisang suspect, sir? So sa atong mga operatives, no, may warrant pa lang siya. And siguro may info sila nga may mga armas. Okay. Then siguro may mga complaints naman sa area. That's why nag-serve na lang yung warrant. May warrant copy ang DCP. Sir, ano ni nga warrant, sir? So attempted homicide. Basi amo ni sir ang gintiro niya ang isa kakagawad sa Calatrava, sir. Amo ini siya, sir, ang warrant niya? Yes, so amo na siya siguro. Ito, nabatian ko na sa mga information na nag-atay sa ating mga salat. Amo na siya. Bukarla. Yes, Bomba Danis, no? So, amo to, no, ang napayagikan kay Pulis sa Tananda, Colonel Martir Bomba Danis regarding dito sa nagluntad, no, nga shooting incident kagning patigayon pagin nga manhunt Charlie operation sa mga kapulisan dito sa Bayla Carlota City, Bomba Danis. Sige. Bomba Danis sa mga report, tagigit sa patrol, si Bumbo Carlamay Defense para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Assistant of all number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Damong salamat, Bombo Carla, may defensor. At tayo na karoon doon, kung pakiling ma-update ha, sining natabong shootout sa may sudad sa Carlos Quina, sudad sa La Carlota, mga kabanan, no, nga nag-resulta sa pagkasama sa isang kapulis, no, anong mga kriminality, sining pila iyak individual nga rasulod sa balay, mga taga-Bacolod, taga-Disney, plato dito sa may La Carlota, na may mga minor de edad pa, may mga na-recover nga mga high-powered caliber firearms. Kaya ba tayo mga karoon na ining drug bypass operation man sa San Carlos, dako man mga tungas kilo, 3.4 million pesos nga balong iya sa nga Shabu nga na-recover. Sa bayan na kapunto ito yun, sa datang masod na lang ko labas ka paragapaw ng mabalita nasyonal pagmabakuna sa atong sining mga lamharong kay edad 12-17 anyos. Sugdan na kuno sa Nobyembre 3. Arin na News Center sa ating Bombo Network News. News Center, Kamin! Dove Awards, Bombo Network News. And the KBP Golden Dove for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang gabi, Pilipinas! Sa anumang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Evening Edition, Oktubre 27, 2021. Napapanood tayo ng live sa Facebook at YouTube channel ng Bombo Radio Philippines sa ulo ng ating mga balita. Bersyon ng Kamara sa pinakamahalagang panukalang batas na 2022 National Budget iniakyat na ngayon sa Senado. Samantala, ang ground commander sa Dolomite Beach sa Manila Bay pinalitan matapos na hindi mapigilan ang pagbuhos ng mga tao sa lugar. Samantala, tinaguri ang mga nuisance candidates pagmumultahin din at pagbabawalang tumakbo na sa mga susunod na halalan ang placeholder o reserbang kandidato pwede ring maparusahan ayon sa COMELEC. Ang PDP laban Kusig Wing naman kinukumbinse si Pangulong Duterte na tumakbo rin sa pagkasenador sa 2022 elections. Samantala, US President Joe Biden dumalo na rin sa ASEAN Summit sa unang pagkakataon habang Pangulong Duterte isinulong ang nagkakaisang paglaban ng ASEAN countries sa COVID-19 pandemic. At ang mga bakunado ng Sinovac vaccines maaari nang mamili ng ibang brand para sa booster shots, ayon yan kay Secretary Galvez. Sa international news naman, Prime Minister ng Sudan at asawa nito abay pinalayan na rin ng militar 2 araw makalipas ang kudita. At Pinoy naman sa Sudan, hinold up ng mga gutom na Sudanese citizen. Sa sports balita naman, Los Angeles Lakers star LeBron James hindi nakalaro dahil pa rin sa injury pero Anthony Davis at Westbrook dinala ang team sa overtime win laban sa San Antonio Spurs. At live via satellite mula pa rin sa Bombo News Center Makati, kami po maghatid ng mga balita.
Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombil Marakulat ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, Ka-Star Nation, naisumiti na ngayon ng Kamara sa Senado ang kanilang pinakamahalagang panukalang batas. Ito po yung bersyon ng proposed 5 trillion pesos na national budget para sa taong 2022. Ayon dito kay House Committee on Appropriations Chairman na si Eric Yap, sa kanyang liham kay Senator President Vicente Soto III, nakasaad na Oktubre 25 pa nang maipadala ng Kamara sa Senado itong kanilang House Bill 1015-3. Ito yung 2022 General Appropriations Bill o 2 araw na mas maaga kumpara sa original na schedule. Ayon kay Speaker Lord Alan Velasco, sa pamamagitan ng maagang pagpapadala ng naturang dokumento sa Senado ay mabibigyan na ng reasonable time ang mga senador na mabusisi ang mga nilalaman nito at may pasa naman ang kanilang versyon ng natura ng mga mahalagang panukalang batas. Binigyan din pa ng Speaker ng Kamara ang kahalagahan ng pag-aproba ng national budget bago pa man matapos ang taon upang sa gayon hindi rin maapektuhan ang pagbangon ng bansa sa epekto ng COVID-19 na pandemic. At ayon pa rito sa mga leader ng Kamara, kanilang iginiit na yung version ng national budget na kanilang ibinusisi ay dumaan daw sa masusing proseso ng evaluation, mga debate na rin pag-amyenda ng mga congressman. Sa iba pang balita, pinalitan ang Ground Commander ng Dolomite Beach sa Manila Bay kasunod yan ng pagpunta ng maraming mga tao sa lugar ayon sa Department of Environment and Natural Resources o DENR. Ayon kay Environment Secretary Roy Simato, papalitan ni Ruel Surilla si Director Jacob Miamban Jr. bilang Ground Commander ng lugar. Si Surilla ay kasalukuyang Director for the Environmental Law Enforcement and Protection Service ng Kagawaran. Iginit pa ni Simato bilang commander, responsibilidad ni Miamban ang nangyari sa White Sand area ng Manila Bay sa nakalipas na 2 linggo. Kasabay nito ay sinabi ng kalihim na kailangan may bisigan pa rin ang naturang mga pangyayari. Nabatid na sa nakalipas na 2 linggo ay hindi nasunod ang health protocols tulad yan ng social distancing, bunsod ng pagdagsa ng libo-libong katao sa lugar. Ilan sa mga eksperto ang nagsabi na ang pagpunta ng napakaraming tao noon lamang linggo ay maaring maging venue yan para sa super spreader event. Samantala sa ibang balita naman sa issue ng politika, aminado si COMELEC Chairman Sheriff Abbas na nalulungkot siya na napapaikutan ng batas ukol pa rin sa tinatawag na substitution ng mga kandidato. Reaksyon ito ng COMELEC Chief habang inaabangan kung sinong mga kandidato pa ang hahabol na tatakbo pagsapit ng November 15. Ayon kay Chairman Abbas, masasabing pag-abuso ang palitan ng kandidato pero wala umanong magagawa dahil ito naman ang batas. Una rito, ilang sektor sa bansa ang nananawagan si COMELEC magpatupad ng striktong patakaran sa sistema ng substitution. Pero depensa ng pinuno ng COMELEC, hanggat hindi naamyendahan ang batas, wala niyang magagawa ang komisyon kundi tanggapin ang palitan ng mga kandidato. Sa kabilang banda niya, may negatibo ring epekto ang naturang estratehiya ng mga partido pero nasa kandidato na rin ito at sa mga botante. Ang issue naman, pagsapit na ng halalan. At kaugnay sa nasabing balita, ang nuisance candidate sa pagmumultay na at pagbabawalang tumakbo sa mga susunod na eleksyon. At ang placeholder o reserbang kandidato pwede ring maparusahan. Alamin ang karagdagang report ni Bombo Dennis Hamito. Sinisikap ng Commission on Elections Law Department na maihabol ang patakaran na magpapataw ng multa sa mga nuisance candidates o yung mga pampagulo sa proseso ng eleksyon, lalo na sa national positions. Ayon kay COMELEC Director Maria Kasingal ng Law Department, pabor sila sa panukalang gawing 100,000 pesos ang penalty para sa mga mapapatunayang tumakbo lamang para gawing katatawanan o kaya naman ay guluhin ng halalan. Sinabi ni Kasingal, sa pagdinig ng Senate Electoral Reform and People's Participation na maliban sa multa, hindi na rin papayagan ang pagtakbo ng mga ito sa susunod na 2 eleksyon. Narito ang mga bahagi ng pagtatanong ni Senator Francis Tolentino at Senator Amy Marcos kay COMELEC Director Kasingal. Can you make the substitution process as a nuisance process likewise without amending the law? Pwede ba yun? Si nuisance ay pinatakbong substitute. So magbabayad si substitutor at si substitutee kasama nung nuisance nomenclature without changing the law.
on substitution? Yes, Your Honors. The concerned aspirant will still have the same 5 days from the time of the filing of the COC of the substitute to file a petition to declare him as a nuisance candidate. So, Madam Chair, there is no more need to, although you will hear the newly filed bills, there is no more need to change the law if the COMELEC can do that. The substitute or substitutee can be declared, can be penalized by the Commission on Elections. Tama po ba? Your Honors, we submit, we support the imposition of the fine of 100,000, and we also propose that those who were declared as nuisance candidates. Right now, you don't have a fine. Yes, Your Honor, we do not have any fine. And we also would like to propose that those who have been declared as nuisance candidates be disqualified from running for 2 successive elections. Yan ang magkakasunod na tinig ng nagtatanong na si Senator Francis Tolentino at ang pagbanggit naman ng ilang mga pahayag nitong si Senator Amy Marcos. Siya kasi yung chairperson ng Senate Electoral Reform and People's Participation at tinatanong nila Bombo Elmar, Bombo Jane, si Director Maria Kasingal ng COMELEC Law Department. At inaasahan nga na may sasapinal yung mga panukalang yan at posible raw maihabol bago pa man ang pagtatapos ng sesyon sa Kongreso sa pagpasok ng pagpapalit ng susunod na administrasyon. Samantala, Bombo Elmar, Bombo Jane, sa kaugnay pa ring mga pangyayari dito naman sa Senado ay kanina may development sapagkat natanggap na ng mataas na kapulungan ng Kongreso yung kopya ng 2022 National Budget. Kasama dyan ang pondo para sa darating na eleksyon na Bombo Jane, Bombo Elmar. Nangako naman si Senate President Tito Soto na agad nilang hihimayin ang naturang taunang budget para matapos daw ang Senate version sa lalong madaling panahon at sa katuparan agad yung paglagda ng Pangulong Rodrigo Duterte sa buwan ng Disyembre. Plano tuloy ni Soto na magdala ng kopya ng naturang budget sa kanilang kahit weekend activities daw. Kasama niya yung isa sa mga kritiko ng pambansang pondo na mga nakasingit, yung pork barrel na taon-taon ay ipinipilit daw ipasok doon sa taon ng pondo. Itong si Senator Ping Lacson, ganun din si Senator Franklin Drilon ay nangako din na sisilipin at babantayan yung development para sa taon ng budget. Ay nagbigay naman ng katiyakan si Senator Sani Angara na kanilang rerendahan yung mga nakapaloob dito at tinitiyak na walang mangyayari na insertion ng hindi akma doon sa mga pinapahintulutan ng umiiral nating batas. Bombo Elmar, Bombo Jane. Okay, Bombo Dennis, dito muna sasabihin muna itong pinakamahalagang panukalang batas, itong budget. Bombo Dennis, dahil na kahit hindi pa man iakyat sa ating pagkakalam, Bombo Dennis, ng Kamara, ay tama bang pagkaalala na tuloy-tuloy yung pagdinig dyan ng Senado, Bombo Dennis? Yes, Bombo Elmar, gano'n na nga ang proseso. Pero ang pagkakaiba nito, kahit matapos nila yung mga pagdinig dito sa panig ng Senado, hindi yan maaaring iakyat sa plenaryo at mauna na gumawa ng kanilang version ang Senate side. Kailangan hintayin nila yung version ng Kamara, Bombo Elmar. Yan yung proseso na itinatakda. At mula dun sa proseso ng Kamara ay saka naman magkakaroon ng final na version ang Senado and then i-reconcile yung dalawang version na yan sa bicameral conference at kung anong mapapagkasunduan, yung reconciled version, ito naman ang lalagda ng Pangulo bilang pambansang pondo sa taong 2022. Okay, balikan ko yung issue sa mga nuisance candidates tuwing halalan every 3 years sa Bombo Dennis. So nangulugan dyan sa pagkaintindi natin, hindi na kailangan ang batas na iaprubahan ng Kamara at ng Senado, kundi maging dyan sa COMELEC na lamang sila. Ganun ba, Bombo Dennis, na sila na mismo ang gumawa ng patakaran nila sa kung dadaan pa ng Kongreso to? Abay, napakatagal at baka hindi na maisulong yan, Bombo Dennis. Ganun na nga, Bombo Elmar, ang sinasabi dito ng abogado rin ito, si Senator Francis Tolentino. Sinasabi niya, hindi na pala kailangan ang mga additional na batas. Although may mga nakabinbin nga
sa Senate Electoral Reforms and People's Participation Committee na mga panukala rin na mga pagbabago ukol dito. Pero sabi niya ay pwede nang gamitin yung existing law para ma-implement yung pagpapataw ng ilang hakbang para hindi na naaabuso yung proseso ng eleksyon. Hindi na nagkakaroon pa ng mga nuisance candidates na ito ay mabigyan ng leksyon at hindi na rin sila payagang tumakbo sa susunod na mga eleksyon. Yan yung tinutukoy kanina, pinupunto doon sa kanilang pagtatanong dito nga sa Law Department Head, si Director Maria Kasingal, Bombo Elmar. Kung yung pahayag ni Director Kasingal magkatutuyan, Bombones, first time yan na mangyayari ha, napapatawan ng 100,000. Oo, itong mga nuisance candidates. Nauubos ang oras dyan ng COMELEC kasi in the name of democracy nga, sabi nga nila, fairness. So, bibigyan sila ng tsansa na magdinig. So, ngayong araw-araw ng pagdinig yan, mauubos yung oras nila ng mga COMELEC officials sa pagtalakay ng mga nararapat na mga kandidato na nilagay sa listahan na Bombo Dennis. Oo nga, Bombo Elmar, biruin mo, Google ng panahon para sa isang kandidato na nagpapakilalang half zombie, half alien. Iba pa. Nako, napaka... Mayroon pang mga out of this world, may mga follower yata ito, Bombo Elmar. Pero bahala na ang COMELEC, hindi na lang natin tutukuhin kung sino yung kandidato na nagpapakilalang half alien, half zombie. Pero may mga ganyang klase ng kandidato, Bombo Elmar. So obviously, sabi ni Director James Jimenez, nagpagsalita ng COMELEC, alam na kung ano yung kategoryang kinabibilangan ng mga ganong klaseng kandidato, hindi raw nagsiseryoso itong mga ganito. At para maiwasan yan, pagbabawalan na rin silang tumakbo sa mga darating pang halalan. Sige, abangan natin yan kung magkatotoo itong pangako ng COMELEC. Maraming salamat, Bombo Dennis. Mula sa Senado, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bas Radio, Bombo! Samantala, sa iba pang balita, bukod sa pagiging extraordinary housewife, katulad ng paglalarawan ni Senator Amy Marcos, iginiit ng kampo ni Vice President Leni Robredo na ang second highest elected official ay extraordinary lawyer din. Iginiit ni Attorney Barry Gutierrez na bukod sa pasado sa board exam, si Robredo ay productive legislator din at totoong degree holder. Reaksyon ito ni Gutierrez matapos sabihin ni Marcos sa isang panayam na maihahambing niya si Robredo bilang extraordinary housewife na hindi dapat maliitin. Sa naturang panayam, ibinahagi ni Marcos ang ilan sa kanyang opinyon hinggil sa mga kandidato sa 2022 national elections. Mababatid na makakaharap ulit ni Robredo sa halalan ang kapatid ng senadora na si dating Senator Ferdinand Bongbong Marcos. Pero sa pagkakataon na ito ay para nasa pinakamataas na posisyon sa bansa. Bukod kay Robredo, nagpayag din ang senadora hinggil sa kanyang paglalarawan kay Manila City Mayor Isko Moreno. Para kay Marcos, si Moreno ay ang paboritong basurero ng bansa dahil sa kanyang nakaka-inspire na istorya. Si Senator Manny Pacquiao naman, anya ay mayroong puso ng isang kampiyon. Si Senator Ping Lacson ay isang matinik na investigador at si Senator Ronald De La Rosa naman ay isang modelo sa mga pulis. Samantala, issue pa rin sa politika, abay itong PDP laban, itong co-siwing ni Secretary Alfonso Cusi. Abay kinakonsidera daw itong si Pangulong Duterte na tumakbo rin sa pagka-senador. May mga detalye pa si Bombo De Vincent Pasit. Kinukumbinse ng PDP laban Cusi faction si Pangulong Rodrigo Duterte na tumakbo sa pagkasenador sa 2022 national elections. Kinumpirma ni Energy Secretary Alfonso Cusi, ang head ng isa sa dalawang wing ng ruling party, na mayroong pagsusuyong ginagawa sa ngayon kay Duterte para tumakbo ito sa pagkasenador sa halalan sa susunod na taon. Maaari nga rin aniyang maging campaign manager pa si Duterte ng standard bearers ng PDP laban Cusi faction na sina Senators Ronald Bato de la Rosa at Christopher Bongo. Magugunita na si Duterte ang napili sana ng Cusi Wing para tumakbo bilang vice-presidente sa ilalim ng kanilang partido, pero umatras dito ang Pangulo sabay anunsyo ng kanyang pagre-retiro sa politika. Kalaunan, kinuha ni Go ang posisyon na tatakbuhan sana ni Duterte habang si De La Rosa naman ang siyang naghain ng kandidatura sa pagkapangulo. Gayunman, sinabi ni Cusi na nakahanda pa rin naman ang PDP laban na ibalik ang kanilang orihinal na plano na si Go ang patakbuhin sa pagkapangulo at si Duterte naman ang running mate nito kapag magbago ang Pangulo ng kanyang desisyon. Sa ngayon, iginiit ng opisyal na si De La Rosa pa rin ang kanilang isinusulong na maging presidente at ang katandem niya naman ay si Bongo.
Bombo Davidson Pasit nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! The Coronavirus Infectious Disease or COVID-19 Pandemic Update. Lalo pang bumaba ngayon ang nationwide daily tally ng mga dinapuan ng COVID-19 sa Pilipinas matapos na iulat ng Department of Health ang 3,218 na karagdagang kaso. Ito na ang pinakamababa mula nung buwan ng Mayo. Kaugnay nito ang mga nahawa sa virus mula noong nakarang taon sa bansa ay umabot na sa 2,768,849. Marami naman ang bagong naitalang gumaling na umabot sa 6,660. Sa ang mga naka-recover sa bansa ay nasa kabuang 2,676,349 na. At ang mga aktibong kaso ngayon ay lalo pang nabawasan, nasa mahigit 50,000 na. Gayunpaman, sa kabila nito, umabot sa 271 ang mga nadagdag na pumanaw sa bansa dahil sa deadly virus. Ang kabuang death toll mula noong nakarang taon ay nasa 42,348 na. Mayroon namang isang laboratorio na hindi nakapagsumite ng datos sa COVID-19 Document Repository System ng DOH. Samantala, patuloy pa rin naman ang paalala ng DOH na bagamat bumababa ang mga kaso ng COVID-19 sa Pilipinas nitong mga nakaraang araw, hindi pa rin dapat magkampante ang lahat. Bagkos, ipagpatuloy ang tamang pagsunod sa minimum public health standards at agad na magpabakuna. Samantala sa kaugnay pa rin balita, kabuang 18,666 mga minor de edad na may comorbidities o may mga sakit ang nabakunahan na rin laban sa COVID-19. Simula naman itong pagbabakuna noong Oktubre 15. Ayon sa Department of Health, nauna nang sinabi rin ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. na mula na magsimula ang bakunahan sa lahat ng mga minor de edad nitong Nobyembre 3, kung saan nga ay target ng pamahalaan na bakunahan ang nasa 12.7 million katao na kabilang naman sa nasabang age group. Target din ng bansa na matapos ang bakunahan sa mga minor de edad sa buwan ng Disyembre upang maprotektahan daw sila mula sa severe COVID-19 infection. Muling nagpaalala pa rin ang DOH na mga minor de edad na magpababakuna ay kailangan kukuha muna ng clearance mula sa kanilang mga doktor, kabilang na ang kanilang consent at assent naman sa kanilang mga magulang o mga guardians. Samantala naman si US President Joe Biden dumalo sa ASEAN Summit sa kauna-unahang pagkakataon at si Pangulong Duterte itinulak ang nagkakaisang paglaban ng ASEAN countries sa COVID-19 pandemic. Iyan at iba pang mga balita, may report si Bombo Raymond Tinaza. Bombo Jane, Bombo Elmar, bago yung mga balita mula sa nagpapatuloy na ASEAN Summit sa bahagi ng Brunei Darussalam ay ito muna dahil sa ngayon ay pinapakilos na rin yung mga miyembro ng Bureau of Fire Protection o BFP at Philippine National Police na mayroong medical background gaya ng dati o kaya ay tapos sa pagka-doctor, nurse o kaya sa alinmang related science o mga kurso. At sila daw ay gagamitin sa pagbabakuna sa ating mga kababayan at sila ay yung atasan na mag-iikot sa mga barangay din kasama yung mga local government units para talaga maparami pa yung mabakunahan na ating kababayan. At meron din daw mga papaikutin pa na mga pampasahero o yung mga arkilahin na bus para sila yung doon na magbabakuna yung ating mga kababayan at hindi na kailangan pang pumunta sa mga tinatawag na inoculation sites. Na ito ang bahagi ng pagpapaliwanag pa ni DILG Undersecretary at Spokesman Jonathan Malaya. Nagbigay po ng instruction si Secretary Eduardo Año sa PNP at sa Bureau of Fire Protection na yung mga doktor at nurses ng BFP at ng PNP ay kailangan maging available sa ating mga LGUs sa inoculation nila, no? Kasi marami po tayong mga bombero at mga pulis na may medical background o kaya naman graduate ng medical allied professions, pwede po yang tumulong sa ating vaccination program. At inatasan din po ng ating kalihim ang Philippine National Police na imbestigahan ang lahat ng reports ng negligence ng mga LGUs kung magkakaroon man ng report ng wastage ng ating bakuna at hindi naninit yung mga targets na ibinigay ng National Task Force COVID-19. Magbabahay-bahay ang ating barangay o ang LGU para alamin
kung sino pa ang hindi bakunado. Ano? Yun pong mobile vaccination naman, yun po yung meron tayong bus, no, or van na umiikot sa mga barangay para makapagpakuna na doon sa mga lugar na yon. So, yun pong sinasabi nating house to house is more of determine kung sino pang hindi nagpapabakuna at hikayatin o kumbinsihin na sila ay magparehistro at magpabakuna na kaagad sa pinakamadaling panahon. Samantala, kaugnay naman sa nagpapatuloy na 39th ASEAN Summit and related summit ay kanina sa kauna-unahang pagkakataon bilang presidente ng Estados Unidos ay dumalo via virtual itong si US President Joe Biden. At dito ay naging sentro rin ng kanyang pahayag yung kanyang pagtuligsa doon sa nangyaring kudeta sa bansang Myanmar na miyembro ng ASEAN. At dito kanyang sinabi na kumbaga dapat magkaisa yung ASEAN Community para maibalik sa tinatawag na demokrasya yung Myanmar na ngayon ay nasa ilalim ng junta. At kasama rin sa kanyang tiniyak ay yung US daw ay manatili at lalo pang ilapit yung Estados Unidos para sa ASEAN tungo sa pagpapaunlad, pagpapatatag dito sa ASEAN region. Na ito, yung bahagi ng pahayag kanina ni US President Joe Biden. You can expect to see us showing up, as Vice President Harris did with a recent trip to the region. You can expect to see me personally showing up and reaching out to you. You can expect to see the United States deepening our long-standing cooperation, pursuing new avenues of ministerial dialogue, investing in our countries and driving inclusive prosperity in this critical region. In fact, we intend to launch a new program and initiatives to enhance our cooperation across the range of issues, totaling more than $100 million. Our bottom line is that ASEAN is essential. I want to say that is essential to the regional architecture of the Indo-Pacific. And the United States is committed to ASEAN's centrality. I want you to know I am truly looking forward to working with you to advance not only our many shared interests, but our shared values and shared vision for a region where every country can compete and succeed on a level playing field. And all nations, no matter how big or powerful, abide by the law. So I want to thank you all for this opportunity. I look forward to this being the first of many meetings. Ang bahagi ng naging pahayag ni US President Joe Biden sa nangyaring ASEAN Summit, Bombo Elmar, Bombo Jane, at kanya rin si Pangulong Duterte ay nagbigay din ng kanyang mensahe at nasentro naman ito sa problema pa rin yung kinakaharap ng buong mundo na COVID-19 pandemic. At kanyang hinhikayat yung ASEAN Secretariat na madaliin yung pagbili ng bakuna gamit yung Quick Response Fund ng ASEAN habang may available pa na mga bakuna. Isinusulong din ni Pangulong Duterte ang pagkaroon ng vaccination research facility dito sa ASEAN para hindi na raw kinakailangan pa na umasa sa ibang mga bansa gaya sa US, sa Europe ng mga bakuna kung meron pang mga darating na pandemya gaya ng COVID-19. Narito naman ang bahagi ng pahayag ni Pangulong Duterte. It has been almost 2 years since the first COVID-19 case was recorded. But for our region is still reeling from its impact. Today, circumstances tell us one thing: the road to comprehensive and inclusive recovery will be long and difficult. While we welcome and appreciate the support of our external partners, we as the ASEAN community must be able to stand on our own. Hence, I urge the ASEAN Secretariat to expedite vaccine procurement to the COVID-19 Response Fund if there are still available funds. Then we should purchase more. We must also
have our own regional vaccine research production facilities for us to be ready for the future public health emergencies. Yan naman yung bahagi ng pahayag ni Pangulong Duterte kanina rin sa nagpapatuloy na ASEAN Summit. At marami pa na mga events halos magkakasunod-sunod yung naging session kanina maghapon at meron pang inaasahan natin hanggang bukas din na kung saan matapos yung 39th ASEAN Summit and related summits. At meron pang mga tinatawag na pagkipag-meeting din sa mga dialogue partners ng ASEAN. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nag-uulat. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, basta radyo, Bombo! Bombo Raymond, naalala ko pag ganitong ASEAN Summit, meron silang sa huli na communique ba yan o summation o kaya naman Declaration, ay, declaration, yung kabuuan nila. Meron bang ilalabas pa yan? Well, asahan natin na meron din na Bombo Elmar, ito yung gaya ng nakaraan kung sino yung host o country ay doon ipapangalan. So this time ay gagawin na Brunei Declaration. So ito yung magiging buod ng lahat ng mga pinag-usapan, mga meetings Bombo Elmar. So diyan ilalabas at inaasahan natin na talagang doon pa rin sa sentro yung paglaban ng ASEAN region sa COVID-19 pandemic. At ilan pa, may sinusulong pa si Pangulong Duterte yung patuloy na pagrespeto sa karapatan ng mga migrant workers dahil sila daw ay dapat tratuhin bilang tao at hindi dapat daw sila inabuso, sinasaktan. So yan sa kabilang na mga sinusulong ng Pangulong Duterte, kabilang na yung paglaban pa rin sa transnational crimes, lalo na yung illegal drugs at human trafficking. So yan yung mga agenda ng 39th ASEAN Summit, Bombo Elmar. Medyo tumimbre sa akin yung talumpati ni US President Joe Biden na magiging personalized, parang babawi siya, no? Dahil sa lumalakas yung influensya ng China, hindi kaya itong promise ni Joe Biden na mag-reach out sa mga ASEAN countries sa Bombo Raymond upang ma-counter naman itong ginagawang malaking influensya ngayon ng China na medyo humina nung panahon ni US President Donald Trump. Bombo Raymond, how's that? Well, parang ito yung nakikita natin na parang realization nung dati pang isinusulong ni dating US President Barack Obama na isang Democrat din, Bombo Elmar. Ito yung pivot o kaya shift ng power ng US dito sa Indo-Pacific region. So kasama na dyan yung ASEAN community dito sa Southeast Asia, Bombo Elmar. At mula doon nga sa concentration from Afghanistan sa Middle East ay medyo mag-shift sila dito sa bahagi nga ng Indo-Pacific region, lalo na sa tumitindi na tension at presence, aggressive move ng China sa West Philippine Sea, Bombo Elmar. So tama ka dyan, yun yung gustong ipunto ni US President Barack Obama o US President Joe Biden na talagang mas tutok sila ngayon doon sa pagkipagrelasyon, pakikitungo dito sa ASEAN, Bombo Elmar. Okay, sa ibang banda naman, usapin dito naman sa pagkuha na rin ng serbisyo ng Bureau of Fire Protection, PNP Medical Group, dahil sa nakatilipas na araw, pati yung mga dentista, kukunin na rin. Ito ba'y nangangahulugan, Bombo Raymond, na bumagal tayo doon sa pagtuturok? Sabihin kasi ng ating National Task Force at maging yung IATF, ang dami natin ngayon mga bakuna. Pero ang problema nito, yung magbabakuna, Bombo Raymond. Sa tambak ngayon, nakatambak na. Tama ka dyan, Bombo Elmar. Ito yung tinatawag ni Secretary Galvez na kumbaga to ramp up at recalibrated na vaccination efforts. So dahil ngayon, meron tayo sa mga warehouses na nasa almost 40 million doses ng bakuna. Available yan na maituturok. At gaya na sabi mo, ilan pa na mga may medical background, gaya na mga yun nga ngayon, yung BSP at sa PNP, ay kumbaga gagamitin na rin sila ng DILG para magbakuna. Para may turok dahil kailangan daw bilisan. Target nila kasi, Bombo Elmar, na by February ay dapat nakuha na natin yung 70 million or 70% ng ating total population ay vaccinated na. Dahil para mas ligtas daw yung gaganapin na 2022 elections sa darating na Mayo ng susunod na taon. So ngayon kasi ay nasa halos 30% pa lamang tayo. So malayo pa sa herd immunity sa buong bansa. Ang inaalala ko rin ito, Bombo Raymond, yung personal ko lamang ito,
Ang pinag-uusapan na ngayon, yung third dose, mga booster na. Pero anyat, dito pa tayo sa pinag-uusapan tayo, Bomboremo, sabi mo nga 30% pa lamang. So talagang hindi naman ito doble, triple pa o doble-doble kayod pa tayo para mapalawak pa ng gusto ang bakuna, pagbakuna. Dahil sa, nandyan yung napakaraming bakuna na sa atin ngayon, Bomboremo. Oo, dahil baka makompleto this October bago matapos, ay makompleto yung kumbaga na order na kontrata na 100 million doses ng bakuna, Bombo Elmar. So, diba last time sa kanyang Talk to the People ni Pangulong Duterte, ay inatasan na niya yung DILG, yung lalo yung mga local government units, mga barangay captain, mga mayor, na kung kinakailangan talagang mag-house to house na sila, magbahay-bahay para hanapin kung sino pa yung mga hindi nabakunahan para mabakunahan na, dahil otherwise matingga na naman. At yun yung pinapangambahan nila, dahil kung hindi talaga makuha yung herd immunity, ay baka magkaroon na naman ng surge, lalo na sa labas ng Metro Manila, dahil ang Metro Manila ay nasa 85% na yung inoculated, Bombo Elmar. So, ang kailangan talaga ay doon sa labas ng Metro Manila, sa mga lalawigan, lalo yung mga merong, yung may hesitancy pa rin sa pagpapabakuna, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Raymond. Okay, para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinazo nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Samantala, good news naman dahil sa magsisimula na raw sa Nobyembre ang rollout ng experimental antiviral pill. Ito po yung gamot na Molnupiravir ng Merck and Company sa mga ospital na mayroong compassionate special permits. Sinabi ng kumpanyang Meditex at na rin ng kanilang co-founder na si Mona Lisa Salian, sasapat para sa 300,000 COVID-19 positive patients ang volume na kanilang binili mula naman sa mga supplier. Yung mga ospital na merong tinatawag naman na CSPS, ito po siyang mag-prescribe naturang gamot sa pasyente. Ngayong hindi pa nabibigyan ang Molnupiravir ng emergency use authorization mula sa Food and Drug Administration. Sinabi ng pharmaceutical company Jaca Pharma Incorporated President Manny Hernandez, ang Molnupiravir ay kailangang inumin ng 2 beses sa loob ng 5 araw o depende sa prescription ng mga doktor. Sa kanilang tansya, 130 pesos pala hanggang 150 pesos yung presyo ng Molnupiravir. At narito ay sinabi rin ng isang health expert na ang Molnupiravir ay maring inumin sa oras na expose ang isang tao sa COVID-19. Binabawasan kasi raw ng turang gamot ng kalahati ang tsansa na lumala naman yung mild case ng COVID-19. Sa iba pang balita, iniulat naman ng Octa Research Group na may significant hesitancy sa COVID-19 vaccines ang Visayas at Mindanao. Ayon kay Octa Research Professor Guido David, kadalasan sa mga nag-aalangan sa bakuna ay nagmula sa rural areas, lalong-lalo na ang mga kabilang sa socio-economic classes D&E base sa kanilang ginawang survey. Sa palagay ni David, dapat anyang ituon ang pagmimensahe na ligtas ang mga bakuna dahil naniniwala ang ilan na hindi ito ligtas gamitin. Napansin din nito ang pagbaba ng bilang ng kaso ng COVID-19 sa bansa. Idiin niya, gayunpaman, na ang pagbabakuna kasama ang pagsunod sa minimum public health standards ay siyang susi sa pagpigil sa pagkalat ng COVID-19 sa bansa. Anya, nasa tamang daan ang pamahalaan at kailangan lang talaga na paigtingin ang testing at vaccinations. Magugunitang ang bansa ay nakapagtala na ng 25.7 million fully vaccinated kontra COVID-19. Samantala naman, asahan bukas ang pagdating ng ika-100 million na dose ng coronavirus vaccine na Pfizer at AstraZeneca. Sa kasalukuyan, ang bansa ay meron ng mahigit 97.6 million doses at inasang makakatanggap pa ito ng 2.8 million ngayong gabi o bukas ng gabi. Ayon naman sa National Task Force Against COVID-19. Sa nasabing bilang, nasa halos 1 milyong doses ng Pfizer vaccine ang darating daw sa Terminal 3 ng Ninoy Aquino International Airport ngayong gabi. Ang nasabing mga bakuna ay binili ng national government mula naman sa Estados Unidos sa pamamagitan ng loans mula sa Asian Development Bank o ADB. Asahan naman bukas ng gabi, darating naman ang mahigit 896,000 doses ng AstraZeneca sa NAIA Terminal 1. Ang nasabing bakuna naman ay bigay ng Japanese government sa pagitan ng bilateral vaccine sharing. Nasa halos 1 milyong doses ng government-procured Pfizer vaccine naman ang darating bukas din ng gabi sa Terminal 3 naman yan ng NAIA. Ang delivery
ay dadaluhan din ni Secretary Carlito Galvez Jr. ang vaccine czar at Chief Implementer ng National Task Force Against COVID-19 upang markahan ang pagdating na ika-100 milyong doses ng bakuna. Kapag natapos na ang 3 shipment, aabot na sa 100.5 million na mahigit na doses ang supply ng bakuna na sapat para na ma-fully vaccinate ang mahigit 50 milyones na mga Pilipino. Ang mga bakunado naman ng Sinovac vaccines, maaari nang mamili ng ibang brand para sa booster shot. May pag-uulat si Bombo Marlene Padiernos. Pinapayagan na ng gobyerno na mamili ng ibang brand ng mga bakunang aprobado ng World Health Organization bilang booster ang mga individual na kumpleto ng nabakunahan ng Sinovac vaccine. Sa isang panayam kay National Task Force Chief Implementer Secretary Carlito Galvez Jr., hinihintay na lamang ng kanilang kagawaran na maaprubahan ang amyendang ito ng mga manufacturers ng COVID-19 vaccines. Ani Galvez, inaasahang ilalabas ng World Health Organization Strategic Advisory Group of Experts on Immunization o WHO SAGE ang final guidelines sa publiko ukol dito sa kalagitnaan ng buwan ng Nobyembre o sa darating na Nobyembre 15 kapag ito ay tuluyan ng maaprubahan ng Food and Drug Administration na agad namang ipatutupad ng pamahalaan. Uunahin na bakunahan ng booster shot ang mga health workers at immunocompromised at saka naman sunod na babakunahan ang iba pang mga priority sectors. Matatandaan na una nang inaprobahan ng Department of Health ang rekomendasyon ng Health Technology Assessment Council o HTAC ang pagbibigay ng booster shot sa mga healthcare workers at senior citizens 6 na buwan matapos silang mabakunahan habang 28 araw naman matapos ang complete vaccination maaaring mabigyan ng booster ang mga immunocompromised patient. Sa pagpapaliwanag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, ang booster vaccine ay ibinibigay sa mga individual na huminang immune system nang makatanggap ng kumpletong bakuna laban sa COVID-19. Habang ibinibigay naman ang third shot bilang bahagi ng primary series upang lalong mapalakas ang immune response ng isang tao. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Ang health news niya, ito po sa atin ang Immunomax, the one and only immunomodulator made with pure same glucan. At abangan din ang detalye pa dahil sa unang pagkakataon po ang Pilipinas nagpadala rin ng kinatawan daw sa beauty pageant na Rianado International del Cafe na gaganapin mo sa Colombia. At yung detalye naman ng balita na isang Pinoy daw, OFW sa bansang Sudan na meron nagaganap ngayon na civil war at ginarin itong nangyaring kudita. Abay, hinuldap daw doon. Samantala muna sa patuloy pa nating mga balita, inanunsyo ng Manila Cathedral na magasagawa sila ng tinatawag na Rite of Blessing sa mga cremated remains mula Oktubre 24 hanggang Nobyembre 14. Iyon ang gagawin tuwing Sunday Masses. Maaring bitbitin o dalhin ng pamilya yung mga urn o kaya larawan ng namatay. Ang nasabing hakbang ng Manila Cathedral ay upang ipanalangin at magbigay aliw din sa mga pamilyang nawala ng mahal sa buhay ngayong panahon naman ng matindi ang pandemya. Kung malala, inanunsyo na rin ng pamahalaan na sarado ang lahat ng mga sementeryo, yung mga memorial parks at yung mga columbarium sa bansa simula Oktubre 19 hanggang Nobyembre 12 upang mapigilan naman ang pagkumpul-kumpul na mga tao doon po naman sa mga iba't ibang sementeryo sa ating bansa at gana rin yung pagkalat ng COVID-19. Kaya naman hininikayat din po itong ating mga kababayan sa halip na magtungo ng Todos Los Santos doon sa mga sementeryo ay gawin na lamang bago ang Todos Los Santos o araw ng mga patay o kaya naman ay pagkatapos na natura namang mahalagang araw para naman sa mga Katoliko sa Pilipinas. Samantala muna, abangan pa ang detalye sa ating international news. Yung Prime Minister ng bansang Sudan kasama yung Mrs. Abay pinalaya na raw ng military junta 2 araw matapos naman ilunsad ang kudita. Pero bago ang mga balitang muna yan sa ating mga paalala. Have a light and refreshing day with a new Dunkin' Brewed Tea. Taste the full-bodied flavor of Dunkin' Black Tea and sip on the delicate flavor of Dunkin' Green Tea. And
Enjoy it hot or iced. Price starts at 55 pesos at select Dunkin' stores nationwide. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Samantala, paggamit ng cocaine ni Julian Ongpi na sangkot sa pagkamatay ng Davao-based artist na si Bri Honson, kinontra ng kanyang abogado. May nakuhang impormasyon si Bombo Gerald Ulip. Hindi raw kumbinsido ang abogado ni Julian Ongpi na gumamit ito ng cocaine sa kabila ng pagpositibo nito sa paggamit ng naturang ipinagbabawal na droga. Ayon kay Attorney Dennis Manalo, hindi raw ito sang-ayon sa konklusyon na gumamit si Ongpi ng cocaine, pero sang-ayon naman ito sa pagsasagawa ng test at kumbinsido ring mayroong cocaine sa kanyang urine test. Pero dapat daw ay malinaw kung ano-ano ang actual bottles o brands ang ininom ni Ongpi at ang kanyang kasintahan na si Brianna Bri Honson na posibleng nakaapekto sa resulta ng kanilang drug test. Ito raw ang mga material facts na kailangang matukoy ng mga otoridad dahil pwede raw nitong maapektuhan ang urine content ng mga taong sangkot. Paliwanag niya, mayroon daw ilang produkto na mayroon ding cocaine content gaya ng Coca Tea. Kaya naman ang mga uminom nito ay posibleng magpositibo rin sa cocaine kapag isinailalim sa urine test. Kung maalala, naghain na ang Department of Justice o DOJ ng mga reklamong possession of illegal drugs laban kay Ongpi na isinasangkot sa pagkamatay ng Davao-based artist na si Honson. Naihain na ito sa Regional Trial Court ng San Fernando doon sa La Union. Una rito, na-recover ng mga pulis ang mahigit 12 gramo ng cocaine sa silid ng hotel na tinuluyan ni Ongpi at Honson sa isang beach resort sa La Union, kung saan naman natagpo ang walang malay ang artist. Maliban nga kay Ongpi, positibo rin sa paggamit ng cocaine si Brianna Bri Honson. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Ang balitang yan hatid po sa atin ng Dunkin Donuts at pamaya po sa ating sports balita by Los Angeles Lakers star LeBron James hindi raw nakalaro dahil naman sa injury. Bago ang balitang yan, madako muna tayo sa Senado dahil sa muling ipagpapatuloy bukas ng Senado ang controversial pa rin ng investigasyon dito po naman sa controversial na kumpanya na Farmally na iniaangal din ng Pangulong Rodrigo Duterte dalan pa rin sa patuloy sa Senado. Nagbabalik si Bombo Dennis Samito mula sa Senado. Tuloy na tuloy pa rin, Bombo Elmar. Bukas alas 11 ng umaga ang investigasyon ng Senate Blue Ribbon Committee sa kabila ng inaaning mga pagbatikos mula kay Pangulong Rodrigo Duterte ng pinuno ng nasabing lupon na si Senator Richard Gordon. Sa isang pahayag na inilabas dito sa amin ay nakaschedule ito alas 11 ng umaga, Bombo Elmar. At imbitado pa rin yung mga kaparehong imbitado sa mga nakalipas na pagdinig. Yun nga lang, hindi na raw ine-expect yung presensya ng mga miyembro ng gabinete. Pero yung mga pinapatawag at mga pinapahanap ay tuloy. Hinahanap pa rin yung magkapatid na Mohit at Twinkle Dargani na ngayon ay wanted na, ay hindi pa rin mahagilap, Bombo Elmar. Nagpasaklolo na nga sa iba pang mga otoridad. Itong mga opisyal ng Senate Blue Ribbon Committee at mismong ang mataas na kapulungan ng Kongreso ay nakikipag-ugnayan na sa iba pang ahensya ng pamahalaan para mahanap ang mga ito. Hindi naman para gipitin daw, kundi pagpaliwanagin. Kaugnay lamang doon sa mga pinasok na kontrata at isumiti yung mga dokumentong kinakailangan. Sapagkat nagmatigas nga sa mga nakalipas na pagdinig, ito magkapatid na Mohit at Twinkle Dargani na ipresenta yung mga hinahanap na dokumento kaugnay sa kanilang mga pinasok na deal, lalo't maliban dito sa Farmally, natuklasan na may iba pang mga kumpanyang itinayo at pinagdaanan itong pondo, bagay na nagiging mas lalo raw questionable at interesting para dito sa mga mambabatas kung ano ba talagang naging takbo ng naturang mga transaksyon. At dito, Bombo Elmar, ay pinagbabatayan ng pagpapatuloy ng hearing yung 6 na mga resolusyon mula sa iba't ibang mambabatas na nagsasabing dapat siyasatin itong usapin ng Farmally PSDBM deal. At inaasahan nga na magbibigay din ng ulat ang Senate Sergeant at Arms dito sa pamunuan
ng Blue Ribbon Committee. Lalo't hanggang ngayon, yung mga pinapahanap ay hindi pa rin may presenta sa panel kahit mahigit 1 linggo na ang nakakalipas sa Bombo Elmar. Wala pa rin silang idea kung ito baka raw ay nakalabas na ng bansa, lalo't nakaschedule nga yung si Twinkle Dargani na ikakasal doon sa Estados Unidos. Gayunman ay nangako naman sila sa mga nakalipas na pagkakataon na makikipagtulungan. Yun nga lang, matapos ang paglalabas ng arrest order, bigla na itong nag-offline at hindi na mahagilap ng mga senador. Bombo Elmar, Bombo Jane? Bombo Dennis, anong reaksyon dyan ng Senate Committee on itong Blue Ribbon Committee? Ang sabi ni Mohit Dargani, ito yung corporate secretary ng Pharmally, tinitreat daw ng mga senador bilang makriminal sila. Bombo Dennis, na pinagsasakdal na raw, nag-iimbestiga pa lamang daw ngayon. Anong mga naging reaksyon dyan ng committee ba, Bombo Dennis? Well, ang paliwanag naman ni Senator Richard Gordon, hindi sila idinidiin bilang kriminal daw dahil dokumento lang naman yung hinihingi. Kung naibigay na raw yung dokumento, di tapos na ang usapan sana. Kaya lang, lalong naging malalim pa nga itong issue na ito, Bombo Elmar, dahil yung mismong dokumento ay ayaw ilabas. Nagmamatigas itong magkapatid na Dargani, pareho itong opisyal ng Pharmally, ay yan yung nagbunsod para i-contempt na lamang sila. Yun nga lang, nang puntahan sa kanilang bahay ay hindi na ito mahagilap, Bombo Elmar. Simple lang ang sinasabi nga ni Senator Gordon, ganun din doon sa pagsasalita ni Senator Panfilo Lacson na sinasabi hindi nilang personal na puntirya itong mga Dargani. Lalo't wala naman silang kinalaman sa mga personal na buhay, Bombo Elmar. Pero yung dokumento, that's a public document. Dapat ipresenta sa pagdinig ng Senado para mapagbatayan doon sa mga binabalangkas na batas upang makapag-ingat na ang gobyerno sa mga pinapasok na deal. Ganun dapat ang sundin, ipresenta ang hinihinging dokumento. In fact, yung inisyu dito, hindi lamang para sa tao, Bombo Elmar, subpoena, ducis tecum, tsaka yung subpoena ad testificandum. Pareho yan, Bombo Elmar. Pero yung issue dun sa dokumento, hindi nila ma-provide. Although ito'y public document na dapat daw maipresenta, lalo't may kinalaman ng gobyerno doon sa naturang kasunduan o yung deal na pagbili ng bilyong halaga ng mga medical supply, Bombo Elmar. Si Bombo Jane, go ahead, Bombo Jane. Sa gagawing pagdinig bukas sa Bombo Dennis, anong bago ang dapat asahan at kailan ba ito matatapos? Napakagandang tanong, Bombo Jane. Sabi nga, till thy kingdom come, yung binabanggit dito. So, kahit yung mga miyembro ng panel, hindi nila alam, wala silang idea. Lalo't nadadagdagan kada araw yung mga usapin na tinatalakay, lalo't may mga sumusulpot pa na mga panibagong usapin. Katunayan nga dyan na hindi pa ito matatapos, yung issue doon sa mga ambulansya, hindi pa naman totally natuldukan yun, Bombo Jane. Dito pa lamang ito sa Pharmally issue ay talagang overloaded na yung Senado kaugnay doon sa mga isinusumite rin ng mga ebidensya. Galing sa iba't ibang tao ito, Bombo Jane, at kinakailangan i-verify, kaya tinatanong ng direkta ang mga resource person ukol doon sa mga nilalaman ng mga papeles, doon na be-verify na ito nga ay authentic yung mga dokumento, saka uusad sa iba pang usapin ang naturang mga pagdinig. So, sabi ni Senator Richard Gordon sa amin, dito sa Senate Media, wala pa rin silang katiyakan kung kailan ito matatapos. Pero yung submission ng mga initial na tao na pakakasuhan ay nasa kamay na ng liderato ng Senado. And then itutulak na ito doon sa Office of the Ombudsman. At kung may kailangan din kasuhan sa panig ng Department of Justice, ay bahala na yung legal team ng Senado na siyang gagawa naman ng mga karampatang aksyon hinggil dyan. Pero ang inaasahan nating isa pa, yung report ng Senate Sergeant at Arms sa Bombo Jane doon sa whereabouts ng mga hinahanap nilang tao at mga dokumentong pinapa-retrieve sa kanila ng Senate Blue Ribbon Committee kung ano ng status. Meron man o wala na nahanap, ay kinakailangan pa rin nilang iulat ito sa panel sa pagpapatuloy ng nasabing investigasyon. Bombo Dennis, naalala ko pala sinabi kayo ni Senator Gordon, may reaction siya rin dito sa payag ng Pangulong Duterte, na yung pag-uugali daw, yung sigaw-sigaw na yan, dapat bigyan ng kortesiya itong kanilang mga bisita. Pero ang binabanggit nata nitong si Senator Gordon, locus talking, parang sinasabi niya, na sino naman ang umabuso daw ng kapangyarihan.
So talagang hindi pa matapos-tapos. Gano'n na nga, Bombo Elmar. Parang minsan talagang, hindi minsan, talagang nadadalas na nauwi na ito sa personal dinabangayan ni na Pangulong Duterte at ni Senator Richard Gordon na siya namang panel head dito sa Blue Ribbon Committee, Bombo Elmar. At may mga personalities pang ipinatawag, mga bago ito na sisipot din dito sa pagdinig at inaasahan na magbibigay naman ng panig. Sinisikap daw ng panel na mapagsalita lahat ng mga resource person para hindi naman masayang yung kanilang presensya dito sa gagawing pagdinig pa rin. Alright, maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, doon muna tayo sa Cagayan de Oro City. Abay, daang-daang mga nakumpiska ng mga armas. Sinira daw ng militar. Nasa linya ngayon ang Bombo Radio Cagayan de Oro. Hindi na mapakinabangan pa ng sinumang masamang grupo ang nasa higit 600 klase-klaseng kalibre ng mga baril na unang nakumpiska mula sa mga rebelling NPA na kumikilos sa Northern Mindanao at Caraga regions. Ito matapos mismo si Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Jose Faustino ang tumungo para pangunahan ang pagsira ng high at low firearms sa bisinidad ng Camp Edelberto Evangelista kung saan nakabasi ang Fort ID Philippine Army nitong lungsod. Sa panayam ng Bombo Radio, inihayag ni Faustino na layunin nito na hindi na mapasakamay pangmuli sa mga kalaban ng Estado ang nabanggit na mga baril upang magsasagawa na naman ng mga panggugulo. Sinabi ng General na ito ang dahilan na kailangang dudurugin ang nasa higit 600 mga baril para tuloy ng hindi mapakinabangan ng ilang tiwali sa loob ng gobyerno at napunta sa mga kalaban. Magugunit ang nasabing mga sinira ng mga baril ay nahuli, nabawi, isinuko at narecover ng militar mula sa rebelling NPA na nagsilbing combatants ng Communist Party of the Philippines sa nabanggit na mga rehiyon taong 2020. Lahat ng ating mga na-recover na firearms, they will pass into procedure. Meron po tayong representative from COA ngayon na nandito to demilitarize itong mga armas na ito para hindi na siya magamit o mapakinabangan, magamit pa sa ibang paraan. Mula Bombo Radyo Cagayan de Oro, Bombo Junel Ukat nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Northern Mindanao, Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Pinayagan ng makauwi sa kanilang bahay si Sudan na Prime Minister Abdullah Hamdok 2 araw matapos siyang pigilan ng militar ng bansa at inagawan ng kapangyarihan sa pamamagitan ng isang kudita. Pinalaya si Hamdok at asawa nito kasunod ng malawakang pagkundina ng mundo sa pangamkam ng kapangyarihan ni General Abdel Fattah al-Burhan. Nagbanta rin ang Amerika na sususpindi nito ang tulong habang ang European Union ay nagbanta na gagawin din ito. Inatasan din ni UN Secretary General Antonio Gutierrez si al-Burhan na palayain si Hamdok at hinihimok nito ang mga world leaders na magkaisa upang harapin ang tinatawag niyang epidemya ng mga kudita. Magugunitang nagpaliwanag si Sudan's coup leader al-Burhan na kaya nila isinagawa ang pag-agaw sa gobyerno ay para maiwasan ang civil war. Samantala naman, Pinoy sa Sudan hinold up na mga gutom na Sudanese citizen at ang presyo ng bilihin tumataas. May pag-uulat ng Bombo Radio, Bacolod. Hindi lumalabas ng bahay ang mga Pinoy sa Sudan kasunod ng pagkudita ng militar sa civilian government. Sa panayam ng Bombo Radio Bacolod kay Selma Ornopia Delfin mula sa capital city ng Sudan na Khartoum, hindi sila pinapalabas ng bahay ng kanilang mga amo dahil magulo ang daan kasabay ng kilos protesta na isinagawa ng mga Sudanese. Nitong nakaraang araw, anya, isang Pinoy ang hinold up habang sakay sa kanyang motorsiklo dahil sa takot na patayin ng mga hold-upper. Napilitan anya ang Pinoy na kilala din ni Delfin na ibigay na lang ang kanyang pera sa halip na manlaban. Lagi na sa may tupad nga ginaistaran namon nga balay. Na kung din kami ga party sa dorm, mapauli na sa dito tapos ginlambatan sakay nakasakay sa motor nang tawag bala nila nga Raksya. Kawawa naman yun si Bunso, si Bunso si Gamay nang tawag nila. Ginlambatan sa mga Sudanese, ginkwagid tanan ang kwarta. Tiginatak na lang kuno Ang kwarta madali man lang na makita.
Ayon sa OFW, gutom ang mga Sudanese na walang trabaho at negosyo dahil sa labis na pagtaas ng presyo ng bilihin kasabay ng paghina ng value ng Sudanese pound. Kung noon anya ay 1 Sudanese pound lang ang isang peraso ng tinapay na staple food ng mga Sudanese, ngayon ay nagkakahalaga na ito ng 50 Sudanese pound. Mahaba rin anya ang pila sa mga bake shop at nagtitiyaga ang mga tao sa mainit na panahon. Dahil dito nagsasagawa ng kilos protesta ang mga Sudanese upang ireklamo ang mataas na presyo ng mga bilihin. Dahil mataas anya ang katumbas ng sahod ng mga Pinoy sa Sudan, galit sa mga OFW sa mga Sudanese kung kanilang makita sa daan kaya't labis ang pag-iingat ng mga ito. Sa ngayon, mahirap ayon kay Delphine ang komunikasyon ng mga Pinoy sa Sudan dahil pinutol ng Sudanese military ang internet at local calls maliban lamang sa mga gumagamit ng private internet. At yan ang ulat mula dito sa Bombo Radyo Bacolod. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Zaldi Foro II para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo. Bago tayo magtapos, ang Bombo Radio Philippines po nang imita sa lahat sa buong mundo. Sama-sama pa rin tayong manalangin. Narito ang Oratio Imperata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear and sickness and death, restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Amen. Yan ang kabuuan ng ating mga pagbabalita. Balikan lamang natin ang mga headlines. Version ng Kamara sa pinakamahalagang panukalang batas na 2022 National Budget inakyat na sa Senado. Ang ground commander naman sa Dolomite Beach sa Manila Bay pinalitan matapos na hindi mapigilan ang pagbuhos ng mga tao sa lugar. Samantala, tinaguri ang nuisance candidates, pagmumultahin din at pagbabawalang tumakbo sa mga susunod na halalan. Yung tinaguriang placeholder o reserbang kandidato pwede rin daw maparusahan ayon sa COMELEC. Samantala, ang PDP laban Kusi Wing kinukumbinsi si Pangulong Duterte na tumakbo rin sa pagkasenador sa 2022 elections. US President Joe Biden dumalo sa ASEAN Summit sa unang pagkataon ng Pangulong Duterte sinulong pa rin ang nakakaisang paglaban ng ASEAN countries sa COVID-19 pandemic. At ang mga bakunado naman ng Sinovac vaccines, maaari nang mamili ng ibang brand para sa booster shots, ayon yan kay Secretary Galvez. Sa international news naman, Prime Minister ng Sudan at asawa nito pinalayan na rin ng militar. 2 araw makalipas naman ang kudita. Pinoy naman sa Sudan, hinold up na mga gutom na Sudanese citizens. Sa sports balita naman, Los Angeles Lakers star LeBron James hindi nakalaro kanina dahil sa injury, pero Anthony Davis at Westbrook abay din la ang team sa overtime win laban naman sa San Antonio Spurs. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 59 days na lang at Pasko na. At live nationwide, worldwide, via satellite mula sa Bombo News Center, Makati, kami po ang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombil Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo.
At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Paradyo Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 5 minutos sa kaligid sa takna ng alas 7 sa gabi. May gabi sa Radsang Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, Bilog nga kalibutan, nagapalag na palatuntunan, zona libre. Karon nga daw sa Miyerkules, petsa 27 sa bulan sa Oktubre tuig 2021. Sa aton sa pagpalagad sa aton nga paglup na sa karon nga gabi may kapod na ang iya sa lalagad si Bombo Ponce Espino. Pagtop kita alas 9 ang takna sa ring nga gabi sa pagdulong sa kapagpatpat sa pila ka madragwan nga mga balita. Balita lokal, balita national, balita sa lasang pungsod, pila ka mga balita sa patag sa nampang kag sa artista. Kita pagkaupdan man sang bugos sa pwersa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporter sa atong sa ring nga Bombo Correspondence, Bombo Volunteers na magatagman sa pila ka madragwan nga mga balita. Pinakuling nga ma-report nga nagkanana po assign sa resitag sa kama areas of responsibility. Antes ang tanan na pagtama to sa ato sa ring nga makotor matag parmati na to na broad, mga pinananggata nga managrense kag mabakulod noon. Dito sa rasang pungsod nga nagalantaw na karagapati sa aton pinagi sa Facebook, pinagi man sa aton official fan page ang Bombo Radio Bacolod. At syempre sa aton man sa ring nga matag parmati no via 630 kHz. Pamati sa tag sa Kamat Transistor Radio, sa ila si tag sa Kamapuluyan kag sa iba ang iban sa masalakyan. Nagapauli naman halin sa ila si trabaho kag opisina. So welcome na sa pagparagad sa pang Miyerkules edisyon sang Zona Libre, tunga-tunga na kita sang adlaw sang simana. So may nabili naman niya makabarang tatlo na lang ka adlaw or 4 na tulog na lang or 5 tulog na lang. Pugto ng Orangos ay makabaran sa bulan sang Oktubre. So dili kita ay makabaran sa aton man sila nga mataga parmati, no? So ti sa sunod nga mga inadlaw isi naman ta sa mga kalendaryo ta, no? Kag ti ari nagta sa bulan sang Nobyembre. Samtang anong mga labing tulopang doon pinakabadragkwanta nga babalita, no? Sa aton nga mga top stories of the day. Mga dalagpuan sa nga mabalita lokal diri sa aton nga pagpalagad. Ang Deputy for Medical nga si Dr. Chris Sorongon ang may paathag sa siring mga vaccine nga kusadente maga-expire na gali ini makabanan sa sulod sang 6 ka oras. Kung hindi mo gilayon iya nga matublok iya sa aton nga mga pasyente. Ang house-to-house nga vaccination, no? Ano ang mapamaagi diri ang mga proseso para gati hindi maglabutan sa 6 ka oras ang vaccine kag mag-expire. No? So ti balantaman nga ginasiguro ini no kung maglakat ang vaccination taxi na to no ko na vaccine, no, na tansar naman ako pila ka bilog ang bakurahan, no, intended sa pila ini katawo. Mabakunahan naton kay ti ini kasunod sa sining house-to-house nga vaccination kay sa pahayag gati basi bala kon magpangindi bala ang mga pumuluyo ti kanugon, no, nga hindi maubos ang mga doses, no, sa tagsa ka mga vials. Alingkati ang aton niya makabagay gamit sa house-to-house vaccination, Sinovac. Isa nga, isa ka vial, isa man lang na iya ka kuana, no? Isa ka doses, no? 1:1 ang Sinovac mo. Ang AstraZeneca may ara sang pila na pulo. No? So pulo ay isa ka vial pero pulo ina ka doses, no? Tunga-tungaon ina sa pulo ka tawo. Ang AstraZeneca, ang Pfizer naman niya daw 6. Isa ka vial 6 ka tawo ang pwede mo matublukan dira.
sige lang, pero pamatian aton karon niya mga kabanan, no, ang explanation dugang sini kay parati ang tawo, no, hindi naman bala iya magduda. No, nga di base pagkalabot sila expired na ang vaccine nga ito block sa ilang lawas. No, kamo naman ni mga halinan iya sang sining nasambit iya mga kabanan, no, nga pag pamalibad sang bakuna. Samtang duga pa sa diri nga mabalita iya mga kabanan diri man sa aton sa nga pagpalagad. Kwanto report karon ni Bombo Dennis Rubica diri man sa aton sa nga palatuntunan. Ang ining reklamo sang Confed, no, ang mga planters do reklamong obra nila, no, ti anon mo na o kay nagasinaka ang presyo sang abono o ti alangan mga pabaratuhan ina ti karon daw kamo kung baratuhan ang presyo sa abono, no, ti kamo ya ang makaginansya. Ti ang mga nagabaligya sa abono nagapanting man na nagapatong lang na mga ginansya tagamay-gamay. Subongo, wiit naman ang baba nila kay because nga nagmahal naman kuno ang abono. Di kon magmahal ang kalamay, way makamiya reklamo. Ay, no, do katarso bala iya makabanan nga mga kwan ini, no, nga mga pamahayag. Sige lang pamatian ta lang na, no, ano pa bi subong ang way nagamahal, no, halos kalabanan subong salaka naman presyo. Kung magginansa gani kamo da sa kidan nyo sa mga pag-harvest sa tubo pagbahal sa presyo sa kalamay da okay lang mo. Why man Japon may mo tawo kung magmahal ang per kilo sang kalamay kay mabakal man Japon kay kinanglanon. Paano na karon nami ang sabor sang kape mo kun way sang kalamay? Pagpumbulet kano pa na bisan tag 100 pa ng kilo na baklon man Japon sang tawo na. So ti subong nga kapila na kabeses subong nga nagtaas ang abono haw. Ano nagawiit gid mga sugar planters ta? Ay kagamay mo way gani na iya kay hindi kay nakabuhin sa manggad nga. Na kuan ninyo na ko sa natipon yung bagod sang pag concentrate sa pagtanom sang tubo. Istoryahin nyo si kuana no si Rocket. So ti istorya kuris-kuris Sige, no, so pamatian tanan ko sa report yan ni Bombo Dennis Rubica. Samtang duga pa sa diri nga mabalita kung may impormasyon sa diri makabanan di man sa aton nga pagpalagad. Valor 3.2 milyon pesos, no, nga suspected shabu. Nakonpiskar sa mga tapo yung makabalan sa Philippine Drug Enforcement Agency kon pirega dito sa San Carlos. At yan sa sining isa lang katawo, no, kag ti ini kuno nadakpan man sang una kag nakapalagyo man. Nakapalagyo nakagwa man. Subong engage naman siya sa pagbaligya sang illegal nga droga. Ti balik presuhan naman siya, no? Ti balik-balik lang sa sulod sang presuhan So munik sa karon iya makabala isa sa mga gidam taon naton ti kampanya sa illegal nga droga do ay magkatapusan. So hibalaon tani karon sa detalye upon sa report ni Bombo Gracelyn Lobaton. So kay nati mga high power firearms kag suspected siya bo recover man sang mga kapulisan sa Bacolod City Police Office again serve nilang warrant of arrest sa isa ka lalaki sa La Carlota City. So ti according sa pahay kina makabanan ni Police Colonel Thomas Joseph Marti ang ining nasabit nga suspect, no, padugay-dugay na gimana nga wanted sa aton nga kasuguan. So kanya tabo dito sa bahin sa Banwa sang akon sa syudad sang La Carlota. Samtang duga pa sa diri nga mabalita kung may impormasyon sa diri makabanan, no, sa aton man sa nga palatuntunan sus ang kwan, no, ang mga plano subong sang aton nga national government ngati may mga booster shots sa kakunan, no. So ang aton na bala narutisyahan diri nga aga daw nagadali kita ebi sa mga booster shots nga ini, no, nga hindi ganita katakod sang aton nga vaccination inoculation, no, vaccine inoculation diri sa may bahin sang Pungsod, Pilipinas. Di ko lang tawon diri makabanan, no, ara pa lang kita iya sa bahin sang pilana 30-50%. Pala kita katunga pala kita sa bilog nga Pungsod, Pilipinas. No, nga malabot naton ang aton nga herd immunity, no? Ang herd immunity naton nga magabuot sa 80 million peso, 80 million pesos, sorry. No, 80 million ka mga Pilipino ang mabakunahan naton
Te ang second dose subong pila pa lang. No, way gani kalabot sa 30 milyones. No, mga pumuroyo ang nakabaton, no, sang second dose. Sa los kalabanan first dose. Tiga libog ang ulo ko nga sagad na kita iya kawakal nga wakal sang booster shots nga ini. Kung sa Inova kang imo pwede ka ka-booster sa Pfizer, pwede ka ka-booster sa AstraZeneca within 6 months after nga ikaw ang mabakunahan, no? Kag kon Pfizer kati okay lang nga Pfizer man Japon. Hindi ganita katakod sa nga ton nga roll out sa vaccination tadri nga mga tawo nagapamiripi. Tapos mga booster shots dapat tani ipaiway ta na anay. Ini mga booster nga ini kay wala pa gani kita no nakalabuot sa aton sari nga inangan. So Oktubre sa dason nga semana, Nobyembre na, pagkadason nga bulan Disyembre naman, di matapos ang 2021 do amo matas gapon nagaigod nga daw lago. Muna no, so daw ulod. Nagaigod nga daw ulod ang vaccination naton. Yan mo na isa sa mga problema kadako nga pagpanghangkat karon hindi lang sa local government naton no kundi sa kabugusan gapungsod Pilipinas. Aton sa pagkatutukan makaron diri sa aton sa nga para tuntunan no. So samtang duga pa sa nga mabalita lokal iya makabaranti ginapasalamatan naton ba nagdubo na no ang aton sa nga kaso sa COVID-19 subong daw. Ang Bacolod City naka-record karon yung makabran sang 26 ka local case kag isa diri ang Apor. Samtang ang probinsya sa Negros Occidental naka-record naman sang 23 ka mga kaso. So nagnubo-nubo kita subong iya makabanan no. So 17 ang syudad sang Iloilo. 40 ang na-record nga kaso sa probinsya sa Iloilo, tag-isa diring Apor nga nagpositive, LSI kag ROF. Samtang 6 naman na-record sa probinsya sa Guimaras, 20 sa probinsya sa Capiz, 6 sa probinsya sa Antique, kag isa sa probinsya sa Aklan. Total case naton subong adlaw 146 na lang. Sige hon ta lang ini no nga mapanubo. So ang isa sa mga kwandra no, isa sa mga bulig ang pagsurod naton sa gapon sang minimum health protocol. No, so diri sa aton sa babayan sa surad sa Bacolod kag sa probinsya sa Negros Occidental. Samtang duga pagit nga mabalita nasyonal karon nga aton masari ka pag-istoryahan no diri man sa aton sari nga para tuntunan. Sa bilog nga Pilipinas, 3,218 na lang panibag-ong COVID case. No? So, which is good, no? Mayo ining mabalita kay nagadubo. And hopefully, no? Ngati bilog Pilipinas masiro na. No? Basta nagasunod na kita sang mga minimum health protocols. Samtang duga pa sa diri nga mabalita makabanay bulon ta karon pinakalitas nga update pagid balikan naton ang aton nga kasi Mario dito sa may bahin niya sang Pungsod, Sudan. No, kay ining mga kinagamo tubla subong no sa bahin sang Sudan ti gin kodita no sa diri makabaran sa militar dire ang Prime Minister no ika-15 ining Prime Minister no sang Sudan no. So ini nagahingalan sa kay Abdallah Hamdok no because man sa mga issues nga gin-raise halin gid sa mga civilians no ang mga civil war no nga nagakalanabo dito karon niya makabanan kag mismo ti ini may mga rason man no nga ginantaw sa likod sini ko no mga factors no nga kun nga ang ati naglabot sa punto sa di makabanan nga ti may ara sa mga kudita nga nagkalanabo. So may kopod na tondra karon iya makabanan no ato sa ring international correspondent no direktamente sa bayan sang Sudan si Ma'am Sel Ornopia Delfin nga taga Bago City. No so pertito subong pinang-utod ang internet didto no ang mga tawo way ginapapagwa no sa ila sa tagsa ka mga puloy-an no mayon ni na kuan ni Ma'am Sel kay medyo may kwarta ko niya ang iyang amo no so do may internet sila sa ila sa balay
no, kag ti amo nang connect sila kag naga-communicate sa pamilya ni no, kay sa interview ni Bombo Just kahapon, no, sa palatuntunan kahapon labang program, gimpahayag dia diri nga ti why man kuno ginatandog to mga foreigners ti kita mga Pilipino, no, so makonsider mo kita mga foreigners kati bag-o kita to sa ila mo o hindi kita to tumandok, no, kag ma-identify man nila kuno ang mga foreigners dito. So kiti para sa mga kitang mga Pilipino either nga fair complexion or brown, no, complexion kita nga mga Pilipino. So nga to na sa didriti kabay pa nga ti ara sila sa mayo nga sitwasyon dito subong, no, pero ang masubot ti may isa to ka Pilipino nga gin hold up, no, based sa report man dire sa aton ni Ma'am Sel Delphine. Pero balikan ta sa karon dugang nga mga sitwasyon dire kay ti sa palabuton kuno iya makabanan, no, sa palabuton pagid nga pila ka mga inadlaw, no, so mas amo ning mabalantayan kay base kuno mag kuanagid, no, may isa ka dako nga gamo sa palabuton nga Lunes. Di pa nga 1 week na almost, no, ang ining kinagamo dito sa bahinsang Sudan, no, so ti pila ka bilog man ang mga OFWs naton dito sa may bahinsang Sudan, no, so kung lang taon naton ang mga OFWs sa bahinsang pungsod Sudan, no, medyo damo man sila dito iya mga kabenan, no, sa aton sa ring mga kabombo, no, so may mga pagban na ning gipanigayon last time, last June, no, kon maduduman naton sa bahinsang pungsod Sudan, no, nga ti gin papanaog, no, ini mga kabanan sang Philippine Overseas Employment Association o konsang POAA, no, so ti time may mga report pa baton dito nga may mga nakabaton man sa mga food care packs, food care packs mga kabanan aton nga mga Philippine OFWs, but ti isa ni ka negrosan non yaw ang aton karon nga ma-interview rektamente dito sa may bahinsang pungsod Sudan. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 20 minutos na nakaligad sa tak ng alas 7 at riban sa aton sa ringa palatuntunan. So sa aton nga mga taga parmatik at the same time sa aton sa ringa mga kabombo, no, so idi tagid malipatan, no, ang aton sa ringa pagpangagda sa bahin sa aton nga mataga pulmasakop at tagparmati naton, no, so sa aton nga mga kabombo ka mga Star Nation, dayon nagid ang Pasko at ang masunod nga bombo milyonaryo ang mahibulaan mismo, no, sa adlaw sang Pasko, Disyembre 25 tuig 2021. No, sa ari nang inyo sining pinaka ginapaabot, no, nga pang last quarter nga radio promo, no, sa ato sa ring mga kauturan, no, so although nga ti may kuan pagigman kita, no, to so sa aton nga mga taga Parmati, no, so preparahin nyo na ini, no, so para kati kamong isa sa mga mangin milyonaryo, no, pagod nga nagikan ini sa Bombo Radio Philippines, amo alamang ang ini ang pinasahi nga nationwide promo kung sa din ang premyo ang nagahulat sa mga tagdaog o kung sa aton nga mga winners. Ini para sa aton nga adlaw-adlaw nga kasiyahan. So magasugod na ang 1-2 panalo part 20, no, sang Bombo Radio kag Star FM. Araw-araw balde-baldeng pa premyo na, may kasiyahan pa. Pabukusan ni anong kamilyon ka pesos ng premyo ato sa ringa panagtag nationwide. Simple lagi niyo sa ring himuon maglakip sa puti nga sobre, no, sa mga kabaran sa mamasunod nga mga proof of purchase. So pwede ka mo dira makalakip na, no, sa mga sang isa ka empty stand-up pouch, no, kon paper level sang Silver Swan vinegar, mga produkto sang Silver Swan, no, plus lakipan niyo na sang isa ka empty sachet sang Silver Swan wow sarap in 8 grams o kon 4 grams pilian niyo lang na equivalent na sa isa ka entry. So Silver Swan sukang puti sarap asim, Silver Swan wow sarap all in one seasoning siguradong wow, kag siyempre, no, ang Silver Swan soy sauce, no, walang labis, walang kulang na linamnam. So ano pagid iya makabara, no, sa aton sa ring mga at the same time sa aton sa ring mga kabombo, no, pwede man kamo dira maka lakip sang isa ka sticker, no, kon coupon sang Orocan. Isa ka sticker,
no, kung coupon sa Orocan, isa na naka-entry sa tagsa kapag bakal nyo. Sang Orocan products, mayroon na sang sticker o kon coupon. So, kuhaon ninyo ang sticker kaya pwede na magamit bilang proof of purchase. So, isa ka sticker, isa ka entry. Kaya isa ka coupon, isa man naka-entry. Ang coupon, nga napag kita bisan nga promo sang Bombo Radio, pwede gid nga ipasakop. No, so, ang coupon, nga napag kita bisan nga promo dira, sang Bombo Radio, pwede gid nga ipasakop. No? So, kinanglanon nyo masuludlan sang tubig, Orocan products. No? Kinanglanon nyo mga suludlan sa mga leftovers na ton, Orocan products. Suludlan sa mabayo, Orocan products. Pagod sa Orocan, maayos ang buhay mo. Pwede man, no? Kamo na makagamit, iya makabanan, no? Sa isa ka empty sachet, makalakip sa isa ka empty sachet. Tandaan nyo gina, no? Isa ka empty sachet sang Rexona Dio Lotion, sa bisano lang nga variant. O kung isa ka empty regular sang Rexona o kung junior nga roll-on, sa bisano nga variant, isa na ka-entry. No? So, maggamit ka mo sa Rexona o kung after every bath para hataw sa galaw. Protektado ka pa 24 oras. At syempre, no? So, ari pagid ang sponsors na ton, isa ka bottle cup o kontakop sang Alfonso Brandy, isa na ka-entry. Isa ka bottle cup o kontakop sa Alfonso Brandy, isa na ka-entry. No? So, pilian ng in size. No? Sa naglanain nga mga size ni, may light, may platinum, zero o kon Solera. Sa Alfonso Brandy, gets ang lasang hanap mo. No? So, kung may napila na kamo nga ma-proof of purchase, sige pang mention naton, no? So, isulod din na sa puti nga sobre, no, sa ilyuhan sang maayo, no, sa didamakabanan kag ti siyempre sa likod sang sobre na balis karon nyo pag silyo nyo, isulat nyo lang inyo si kompleto nga pangalan, address, no, signature, contact number, imo sa nga edad, name, edad, address, signature, contact number, proof of purchase, no, week number, sugo kita, week number 1 na kita, no, subong nga semana, no. So kag siyempre sulat nyo man ang title sang promo ang 1-2 Panalo Part 20 sa FM Bombo Radio, kaya nigid magkalipat nga i-care off nyo sa Bombo Radio Bacolod. No, silyon na sa Mayo, no, sa mga kabakag siyempre, no, ihulogin nyo ina sa mga designated drop box centers naton, bisa din ka lang diri sa bahin sa syudad sa Bacolod o diri mismo, no, sa istasyon sa Bombo Radio. Ara lang sa dalom sa garahe naton ang aton nga drop box center. So, bantayan, no? Sa makabagtag sa kasimana, no? Adaw makapanghatag kami sang magapapremyo, no? So, may tatlo kita ka mga paggagabuton nga mga daily winners, no? Nga automatic makabaton sang instant cash, no? Ka gift pack worth nga 1,150 pesos sa kabugusan nga premyo. No? 1,150 pesos, no? Sa kabugusan nga premyo. Ang breakdown sina, may 500 pesos ka mga cash kaaga ang worth 650 pesos do nga valor sang gift pack. So that's why naglabot na by 1,150 pesos, no. So daw tatlo magadaog alin Lunes to Biyernes. So kabugusan may 15 kita ka mga winners nga gabuton kada semana, no, sa sulod sang 7 ka semana ina. So take note nga ang premyo mo nagulat sa mga daily winners. Sa tagsa ka winner, may 6 ka mo ka oras nga igahatag sa pag-claim sang cash ka gift pack prizes pagkatapos nga ma-announce ang inyo sa nga pangalan. Sa tion nga hindi ka mo makaabot diri sa sulod sa 6 ka oras, so magabunot liwat kami. Kay tagaan ta tsansa kaysa una daw ginapass on naton ini sa mga masunod nga mga winner. So para damo pagin matagaan ta nga winner, no? So agabot kami liwat, no? Panibag-o nga winner nga amo ina ang makabaton sa forfeit nga premyo. So hindi gid magbulag, no, sa pagpamati sa didiri makabaran sa aton sa nga mga kauturan, no, kaywa sa malawagan pangalan yung kung magsugod na kami panglawag, no, kasubong nagapang-agdap lang kami kag nga magahulog kamo sa inyo nga mga entries sa aton sa nga promo, no. So kadto gid dayon diri sa estasyon sa Bombo Radio kung malawagan ang inyo sa nga pangalan, no. Sa Nobyembre 1, Lunes nga daw, grabe, no. So ti sa nakanda naton do pista opisyal ini, no, ang Nobyembre 1 pula ng kalendaryo naton kay ti All Saints Day, All Souls Day nga celebration naton, no, para sa adlaw sa mapatay ka adlaw sang mga santo. So good kita dira, no, November 1 next week, no, sa paglawag sang mga winners ta. Tatlo ka mo winners kada adlaw.
So ang sekreto sa gyapon diri mga kababayan, the more entries you send, the bigger chances of winning. So amoy na ang isa sa mga isa sa mga lantaw naton, no? Sa diri mga kababayan nga nga mga sekreto dira, the more entries you send, the bigger chances of winning. Sige, good luck sa aton sa nga mataga para matiya, no? So anyway, daw hindi naman guro ka mo bag-o sini kay tiban na sa ulado na gan inila mo, no? Ang mga promo naton. Ang importante, no, ang amon nga misyon diri sa Bombo Radio Philippines, nga makabulig kami, no, sa tion sa ital-ital, especially nga tiare pagkita sa pandemic sa Subong. Hindi na ma-promo naton karon restaurant taman ni ang Bailo Radyota, kapag promo diri sa Bansang Bombo Radio Bacolod. 29 minutos sa kaligay sa tak ng alas 7. Inabatan natin sa ring mga headlines sa aton sa ring pagpurambalik, no? Kuha na kita sa detalye sa aton sa ring mga report diri man sa bayan sa aton nga pagpanagat. Present lang aton sa ring mga viewers, no? Subong nga gabi si Rachel Pinida, no? Sir Herbert Vincent Herbolario, Ruth Panisales Kagalitan, kag Melboy Solina Villanueva. Patamyaw kuno sa Tagalihis, no? Mga tropa ni Melboy Solina Villanueva, no? Thank you so much, kid, for listening diri sa Bombo Radio Bacolod. Magata kita na isang pila ka mapanahon dumaden pagbalik naton detalye na, no, sa ato sa nga mga balita nga ginpang headlines pagkatapos gilamang sini. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tion sang pandemya, tuman ka-importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tion karon sang pandemic, madamo ang naigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangos sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig,
sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Bangod sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agod nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may gara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, bason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat o kon jackets. Likawan ang trangkaso o kon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kasugid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo mahibaluan angod sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management o kung paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, ma-compost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo,
pag-organisar sang Multipurpose Environment Cooperative ukon asosasyon. Pagbalay sang solid waste management program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay o kon cluster sa mga barangay. Sandig naman sa citizen suit provision sa Section 52, may gahom ang sino man nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo batok sa kay sino man nga nagalapa sa mga provision sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi kung sino man nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga provision sang Republic Act 1903. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa idalom sang Republic Act 1903 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000 ag ang mga silot sini. Ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubtub 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtub 15 ka adlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian ang pagpatigayon o kon pagpadalagan, pagkolekta o kon pagbiyahe sa mga kagamitan na may paglapas sa operasyon nga pangpanilo o kon permit sandig sa RA 1903. Ginadumilian man ang pagsunog sang basura. Silot, multa nga 300 pesos tubtub 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtub 15 ka adlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian man ang pagpakolekta o kon pagpahanugot sa pagkolekta sang wala mabahin-bahin nga basura. Illegal nga pagpatukod sang balay sa open dump kag landfill. Silot, multa nga 1,000 ka pesos tubtub 3,000 pesos ukon pagkapreso sang isa tubtub 15 ka adlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Pagsimpon sa mga nabahin-bahin nga recyclable sa iban pa nga basura sa salakyan o kung bulutangan nga ginagamit sa pagpangolekta sang basura. Silot sa una nga paglapas, multa nga 5,000 pesos kag duga nga 5 tubtub 10% sang iya kabilugan nga kita sang nakaligad nga tuig. Magsunod sa layi, ipigan ang palibot bilang responsable nga katapo sang komunidad. Basta Radio, Bombo! His Excellency, Most Reverend Patricio A. Bozon, SDB-DD, Bishop of Bacolod, sa iya imbitasyon nga aton updan ang Santos nga Rosario sang Bombo Radio Bacolod. Ako nagakalipay nga may mga initiatives, mga grupo, and in particular, may initiative gali ang Bombo Radio nga mag Holy Rosary every 9 o'clock in the evening. Kabay pa nga aton updan ang mga tumuluon naton nga nagapangamuyo paagi sa sini nga radio station sa pagpangamuyo sa Santo Rosario. Kabalo kita nga all through the history of the church, particularly in very difficult times, in times of the plagues and calamities, a Blessed Mother was always the first protectress of her children. So katahom, and I congratulate Bombo Radio for initiating this very, very beautiful practice of gathering our people, our listeners, to join in the praying of the Holy Rosary. Madaming salamat po. Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan na kay balo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila. Itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa hindi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon, kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon.
Ipaathag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butanga. Halimbawa, pamangkota siya nga ang maayo gid kun tampad kita, nga maguba ang pag-abinay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala sa Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Sige, pabalik na rin sa aton sa ring nga pagpalagan. Sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 43 minutos sa nakaligan sa tak ng alas 7 sa gabi. Paparang ka pa rin Japon nagpamati rin sa aton sa ring nga paratuntunan sa Zona Libre o sa ilagan Bombo Ponce Espino. Sige, no, sa aton nga mga kauturan, no, so dire kita sa kay Bombo Ansido Sorilla. Ano to ng report yung makabanan, no, sa bansang pahayag sa aton nga Deputy for Medical sa Emergency Operation Center, no, kon aton nga EOC sa syudad sa Bacolod. Kining sa punto wala nga ang vaccine naton, no, dapat hindi na maglawig sa sulod sa anom ka oras before gabuksan naton, no. So kay sa mga experts, no, nagasiling nga dako ang posibilidad nga ini ang expire, no. So hindi man ta gusto nga mabutang sa alang-alang, no, nga aton nga mga kauturan, no, at the same time sa aton sa ring nga mga taga pamatika sa mga puluyo naton, no, kon vaccine ang paghambalan. So ginaklaro lang na naton kay ti bala nyo kung kaysa doon di man naton may bitar nga may mga istorya nga nagaglinuwa like abi sa sining nagapakalain bala sa vaccine, no, kabisan gani may nga kwan na notice naton may mga doktor, no, may mga doktor gani iya nga nagapabor sa vaccine, may mga doktor man iya nga nagapakalain sa vaccine. Diambot kung ano nang ilang kwan na, no, nga tinutuyo. Kung nga ipakalainon nila, no, kag i-twist nila ang paminsaron sang mga tawo sa sining kaimportansya sang vaccine, no, kaya dapat tingaton niya tani para nga kuha na kita matamat na kita kuha sang buwilo or ligwa, no, nga makabiya na kita sa pandemya. So until now duwa kita Japon iya makabalan sa mga senyales, no, pagkatapos ang pandemic naton. So no one can tell, no, sang sitwasyon naton subong but sa aton nga paglantaw wa sang sini isa nga makabulig sini no, kundi kita man lang mismo, no, nga mapumuluyo. So patihan mo ginato nga pilang bilog mo lang na naghambal nga ang vaccine hindi mayo. Majority nagasiling nga ang vaccine amo ini ang makapauntat sang aton o pabalik sa into normal sang aton nga sitwasyon sa sining nga pandemya. Okay, ban pa mga concern naton ano sa bahin sa Emergency Operation Center, check naton si Bombo Ansido Sorilla, interview sa kay Dr. Chris Sorongon, ang aton sining Deputy for Medical sang Emergency Operation Center sang syudad. Bombo An sa report, please come in. Bombo Pons, wala sang dapat nga kahangawan nga mausik ang bakuna sa house-to-house nga vaccination. Inisuno sa pagpahayag ni EOC Deputy for Medical, Dr. Chris Sorongon. Kay man Bombo Pons, no, kaina driya sa aton kaina sang aga, no, isa sa mga teorya no nga ginapresentar kay na sa aton dri sa ang aga bala Bombo Pons, no, diri sa Bombo Radio sa discussion naton sa vaccination literacy, ano? Vaccination literacy program naton diri sa Bombo Radio nga according to gani kay Dr. Itik Itoriaga nga iya man ang iya analysis Bombo Pons nga insakto man kung mabuksan ang isa abi ka vial sang AstraZeneca dosik bilog unod niya. So dapat inang dosik ka bilog uson mo na. Ang Pfizer, pulo ka bilog ng unod sa isa ka vial, isa-isa at ubuson mo man, kag ang Sinovac or Sinovac, Bombo Pons, isa lang gid na iya. So, hambal yung explanation ni Dr. Chris Sorongon, correct na siya, pero, yes. Bombo Pons? Para mas klaro, sa nasiling mo to, ang Sinovac, one dose, one vial is one dose, no? Isa. So, amo na siya.
Anyway, Bombo Pons, no? Amo Kung na, pila isa man lang ang ang unod, mabakunahan sina sa isa ka bayan. Oo. Yes. Okay, Pero kung okay. pila man ang unod sina, hamba ni Dr. Chris Rongon, gina-master listing nila. Mhm. So meaning, wala sila nagakadto sa isa ka lugar nga wala sang master listing. Why sila sang target sa house to house? Meaning, nauna na nila ginlista kag amo pagkadto. Pero wala pagid kita. So para so dapat masigurado gid, no? Yes, oo. Para do hindi lang pala do bibimbulag na makadto sa lugar tapos wala man lang gali may babakuna, no? Oo. Bombo Pons, Kag tapos ang vaccine hindi man naguro magamit kung wa isang hindi mabuksan bala, no? Kung wa isang mapabakuna, hindi pa man mabuksan dayon. Oo. Ikaduha, Bombo Pons, Sinovac man ang ginagamit. So kung Sinovac, isa pagbukas mo, isa kabayal, di kung isa ang pabakuna, why man problema. Ikatatlo, kung let's say AstraZeneca, amo nang ginambal naton, may master listing. So makadto sila sa isa ka lugar na panghambalan na nangadaan ng mga pumuluyo dira kag mayara na sa assurance nga pababaksin sila. Ikaapat, Bombo Pons, kundi ang vaccination bus na bala nga ginagamit, may storage man na dira, Bombo Pons, kay gindisenyo gid na siya nga kung magdala ka sang bakuna, may storage ka na dira. So hindi iya maano nan. Amo na siya. So at least klaro, no, sa aton nga mga kauturan kay man, di bala, nagsugod na ang house to house nga vaccination sang syudad sa Bacolod sang October 20 hasta Bombo Pons nga bakunahan ining mga kauturan naton. So wala kita dira sang sang dapat yang kangawan so kay Dr. Chris Rongon kag subong man Bombo Pons ti suno sa iya nibaluan naton subong Bombo Pons sa pinaka-latest nga record ang balyagani by kung sige-sige lang nga mag-cooperate ang aton iya nga mga kauturan madasig ni kayo Bombo Pons ang aton nga vaccination amo na lang ginambal basi mangina maayo gid ang aton iya nga Christmas kaya as of this time 219,022 ang total number of Bacolodnons vaccinated as of October 24. 169,965 ang fully vaccinated. So, dili mo makita sa numero nga at least do okay man so no, sa yang vaccination subong. So, kung mag-cooperate lang, ang target ni naton nga herd immunity base para malabot naton by December if ever bala Bombo Pons, no? Kaya nagsugod naman ganing vaccination para sa mga kabataan, di bala? Masugod So sa Friday. pila ganing actual ta subong 200 pila? Dahil lang Ang vaccinated na? Sige. Balikan pa. 200,000 plus? No, 219,022. So First and vaccinated second na dose niya. Vaccinated, naka-first. Pero ang naka-full doses na siya, naka-fully vaccinated, 169,965. Paano ta mag-declare sang herd immunity? Fully vaccinated o kung first pa lang nakabaton vaccine? Ang fully vaccinated. Ang fully vaccinated, gid na iya. So, estimate na, so may nabilin kita, muna mga 420 aton labuton mo, no? 1,000. 424,000. Mga dra. So, in 60 days, per day, pila ang average naton? Depende na siya Bombo Pons kay manti ongoing, gid man niyang schedule sang vaccination. So, kung makita na guro, naman, galibo man na, galibo man. 10,000 kita in a day? Hindi man siguro. All over Bacolod City, let's say, sa isa ka barangay, itong liga ng barangay Mansilingan, 400, no? Depende sa iban man yung mga kabarangayan. We have 61 barangays. Oo. So may so amo na. 30 taganik vaccination centers na, 30 plus na, no? Oo. So ang basta ang iladre Bombo Pons, no, nga target na diraya, no, sa aton yung mga kauturan kay sa aton yung mga kabombo, nga by Christmas kung sige lang ng cooperation niya, maintain ta na ang herd immunity. Sa mga kabataan gani, sa mga menor de edad sa Friday, amo nang gina-reiterate ni Dr. Chris Rongon nga masugod na ina siya ang unahon ng may mga comorbidities and after which kung okay na ang mga kabataan naman Bombo Pons nga nga wala comorbidities nga 12 to 17 years old, no? So sige ni actually kaya ang bakuna why man ginakulang nagabot nga bakuna sa aton. Do ginakulang lang ganing nagapabakuna, no? Kaya that's why gina-encourage gini mga kauturan ta nga magpa-vaccine o kung magpabakuna. So Bombo Pons sa dugang bala nga pagpahayag pamatian naton
si Dr. Chris Sorongon, ang EOC Deputy for Medical. Ang ginagamit natin sa house to house is Sinovac man, single dose trial. Okay. Wala kita yung problema yan. Tapos kung mag-AstraZeneca, ginatipon naman na. So like for example, if they decide to have AstraZeneca, sila sa amo na nga purok. Sila papalista na tangadaan. So kung mag-11 sila or 12, amo na maghatag pa sa AstraZeneca. Okay. Ano na yan, our vaccinators are aware of the protocol. So we rest assured that wastage is avoided in the process. Okay. So meaning, Doc, nagakadak mo na kamuya nga daan, may target na kamuya, so hindi pwede. Yes, master listing na nadaan yan. So wala mo nga, pwede nga house to house. It's coordinated with the barangay. Okay. So the barangay will schedule a house to house campaign in such a way nga ang balay nga na master list niya na. Now, for those nga hindi pa nila ma-convince, ako na ginakatuan namon. Kami mismo mga doktor, nagakato sa panimalay, tapos nag-explain sa ila kung may mga source of confusion sila, then we clarify. Okay. And ang namin lang, so far, so na-encounter ko mga almost 10 houses, tanan sila nag-agreement, so tanan sila pabakong naman. Okay. So, Doc, di ipatasubog yung na tanga barangay subong, Doc. Paano na siya ganing implementation? Actually, ano na siya, bali, ang ginagamit na balaan sa house ang mobile vaccine. So, for example, si Dr. Wendy, sa isa ka bus niya, may 4, 5, 7, may 8 ka barangay sa makatuan sa isa kadlaw. So, depende kung di nga purok ang natipon sa barangay nga may na-master list. So, wala siya sang specific nga amo ni nga adlaw, amo ni nga barangay, no? It depends on the request. Tapos kung may ara ang mga bedridden nga nagpa-request sa amo ni nga barangay nga damo, so ginasummarize na, daga mo na ginakatuan pa. Okay. Doc, 7 barangays ni Doc, do? Amo ning top 7 tong mga named barangays, like Magsilino. Ang ginauna natin, but we don't limit it to that. Kasi may 5 man ka mobile vaccine. So may mga mobile vaccine kita na dedicated for this top barangays na may COVID cases. Tapos may mga intended man nga mobile vaccine for business establishments, may intended man tayo for other barangays na wala sa natin. Oo. So, Doc, paano siya, Doc, kung dalon siya, kung ang ating vaccine sa storage facility? So, kung dalon siya, Doc, kaya man na sa... Wala, kaya naaraman siya sa transport box. Mobile freezer man ta. Okay. So, ang cold chain is maintained. Okay. So, why problema? Okay. Wala yung problema. Alright. Kamusta subong, Doc, ang response ng tao sa house-to-house vaccination? I mean, so far, mayugid. Mamigid ang ato house-to-house. Kasi ang iban nga mga hindi kahalin sa balay, ang iban nga ang negosyo ara sa balay, ang iban nga may ginabantayan ng mga kabataan sa balay, may ginabantayan ng mga kasapatan, may negosyo na hindi kagwa, subong it would be more convenient for them na mapabakuna. Kaya mo ginang gusto ni Mayor Ding to make the vaccine more accessible and available sa Pumuluyo, nga it's bringing health services closer to where the people are. Anong projection niyo subong, Doc? Let's say, pag-abot sa Christmas, hindi pag-idman sa herd immunity or malabot na? Amo ginang projection, kasi hopefully by mid-November, maka 60 to 65% kita. Kung maka-grow kita by 5% every 2 weeks, so mga 70 to 80%, hopefully matapos sa December 31. Okay. Doc, i-clarify ko lang, ano na ang update mo sa 34-year-old na OFW? Bali, natapos na to contact trace sa iyong family. Although, Doc, 7 months ago na to, Doc, no? Tapos nakita niya exposure sa pamilya niya, wala mag-isa tawag ng exposure, kaya pag-abot niya din sa Bacolod, ayo na siya. Okay. Sa Manila pa lang, na-quarantine na siya. Ay, hindi siya isa returning OFW, so may protocol kita ginasunod, pag-swab siya sa Manila, nag-positive siya, so hindi na siya pagpadala din sa Bacolod unless otherwise na-recovered na siya. But after recovery niya, pag-abot na din sa Bacolod, may 7 days pa siya home isolation, then after 7 days, amo na pag-start na interact sa iyang parents sa iyang 3-year-old nga bata. Then after pila kasi mana nga tinedere sa April, nagpalit siya sa iyo. So wala. Ano na ang ginimo, Doc? Gin-check na lang kung family do amo na. We recently did the contact tracing, gin-check na to ng history. Then so far nakita wala man sang possible transmission sa household.
Pag sa subong sila, ang parents niya are fully vaccinated, wala man may ginabatsa nga symptoms. Oo. Okay, sige. Dok, ano pa mga concerns niyo, Dok, sa hadol niyo kay ina? Ang discuss kanina, ang ginapaabot natin ng pediatric vaccination launching, it should be on October 29, pagaywaton sa Riverside Medical Center. Pero diri kita sa may annex building sa Riverside College. So we will start the registration at 8 a.m. So may ara na kita nga naka-pre-register online yung mga comorbidities. So muna ako unahon ng heater. And then by November 3 or November 5, open pa ng bakuna naton sa Ayala kag sa SMX para sa 12 to 17 nga non-comorbid naman. So it's open to 12 to 17 each group. So, ano provided they follow the requirements na the last of birth certificate and proof of affiliation for the parents or guardian. Dok, as in 12 years old, gidya, dapat tungtong yun siya 12. Yes, that's why kailangan madalagi sa isang original na birth certificate. Alright. Dok. Bombo Pons, no, nabatihan natin si EOC Deputy for Medical, no, Dr. Chris Rongon. Bombo Pons. Okay, sige. Anyway, may artist na klaro kay hindi taman silingati mabutang sa risgo na ang aton nga ma-vaccine mo, no? So kagabalo naman na mga express naton like sa mga physicians, no? Like na Dr. Chris Rongon ang pag-handle sina bumuan. Yes. That's why amo nang hambal niya sa aton. Nakabalo na kami sina ang pag-handle sina, no? So hindi ginaya mausik inang mga bakuna nga ina, no, especially kay gina-identify ang kampanya sa initawag Bumbupon, gina-identify ang kampanya sa vaccination, no. So Bumbupon sa morning update report natin yung badulong para sa pagpangalagad sang zona libre ini si Bombo Ansidol Sorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo Bombo. Sige, salamat sa kay Bombo Ansinol Sorilla sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time in punto alas 8 na. Antak na sa gabi sa aton sa pagparagad sa aton man sa para tundunan. No, so di amo to ang sabat, no, sa Deputy for Medical Dr. Chris Sorongon sa Emergency Operation Center with regard sa sining mga siyempre mga istorya bla. Kaya nagaglinuwa hindi na ta gusto, no, kadugangan ta pa kwan blahig ko, no, paminsaron sa mga pumuloyo. Kay sa tuod lang, no, bisan din ka lang diri sa bilog Pungsod, Pilipinas, bagay sa Manila, no, sa Dimacabado, amo pa lang ni ang dumalapit-lapit na sila to sa ilang herd immunity, no, kayong tao to sa Manila, ti sari-sari mo, no, halin sa probinsya, dito naga-telenumpok, no, pangita trabaho dito kay although mas dako-dako lang cost of living dito sa Manila pero dako man ang sweldo, no. Anyway, kung kabalo ka man lang mag-manage sang imong no, nga sweldo kag pagpangabuhi mo, no, hindi ka gid pagutumo na basta may trabaho ka lang, no. So amo ni siya ang bakuna ti way man siling ati gida pa kwan gida abi, no, gida patiner, no. So ang travel time siguro sang vaccine hindi man siling ati dahil pa sipalahan tamlan na nga hindi ta pag-ibutangan na sang kwan na, no, sa luwas sa cold storage room naton or facility tada sa Bacolod City Government Center mag-travel kay may gamay pa gid nga cooler, no, kadra pag ginabutang ang kwan ang mga bakuna naton like sang Pfizer, Moderna, AstraZeneca, Sinovac, no, J&J Sputnik V, muna kay may mga iban nga mga there are some kung naglay na different kind of vaccine, iban dira is single dose, no, like sang J&J kun Janssen or Johnson & Johnson, no. So ang Sputnik V one dose man niya, from Russia. So the rest is double dose or 2 dose, no, dapat abatunon naton, no. So ati sa paklaro ta, no, kay gina-program man actually, no, kay siguro hindi ta man pwede nga irisgo bakuna ngati dalo mo to nga ay isang kasiguruhan kung sinong imo to blokan to, diba, no. So gina-identify ni gina-survey, no, sa barangay sinodra ang willing, no, kay sundon taman sa gyapon mo mambal kita nga kung sino ang willing,
no, nga magpabakuna. Di ba? No, sino ang willing magpabakuna kay hindi pa sa Japol kapilit sa tawo. Pero ako nagapati sa sige-sige lang yan naton nga palapit ni sila kag hangyo sa ila, no? Mabot magigurong adlaw nga ti mahuo sila sa bakuna. No, ang natingalahan ko lang ya subong kay ti ang aton nga pagkuha naman no, pagpalutaw naman sang saning mga booster shots naman kun ano after 6 months. Pila gina ang booster shots kon maubos na ta bakuna man o kung malabuot ng herd immunity. Ti way patagani ko ubos ang sinamo tadi sa vaccination niya wang tagi pilit sang tawo. Mga booster shots naman ang ginawakal ta, ang ginangasal ta. No, bilib man ko rin sa DOH mo, no, sa Department of Health. Ti do sa sino mo na sila magnagay ka ekspektada nga ti dapat booster shots ka within 6 months, no? Muning Sinovac, pwede ka booster shots sa AstraZeneca, pwede ka booster shots sang sa Pfizer, no? Ti nagapulutok na ganing ugat tadi sang hala, no? Nang inganyo sa mga pumuluyo nga magpabakuna. Ti mabalaan ta man na kay bagay ti ano abing pulos ang aton nga mga elected public officials, no? Kay butar sa sang tawag butang dati. Amo na ubrahon nila no? Hindi nga ti pero na karamo kita sa bulaan nga mga city officials nga nagapakita lang sa tion sang eleksyon. Bisan din lang, halin sa babaw man, nasyonal no? So, di okay man na gani nga daw ginhakwat mo lang kag papungkuon sa bangko, councilor na. Di ba? Dalon sa apelido, councilor na. Taga amot chairmanship, komitiba, hindi man niya gani katrabaho. Wala man sang ipabugal. Pero pahambala nyo bla. Patikala nyo bla kag ti palibakan nyo bla sa makopdanan nila kay terrible man. Sa gali way man hinimuan antes kay magbalikid sang iban, balik doon mo anay nandong mo. Kay basi ikaw isa man sa mga utro na. Nabla aton dapat pila man lang kabilog. Nga mga elected public officials sa kita naton nga nagatrabaho that time. No? So ning mga obligasyon ti dapat unahon ta ginaya. Hindi nga ti ato dahil sa pandemic ay nagpinanago man sila. Pati sila nadlock man sa COVID. Pero ti mangin isa ka pagani kabaganihan, no? Ti kun ano matabo sa mo nagpositive kada sang COVID ay taman na pangayo, no? Ti way man sa problema kay ti kaw ya nagababada o gakadto kada, no? Sa mapuluyo mo ka panaog kaya sa mga kabarangayan. Selected officials, no? Pero subong na notice naton daw gani COVID, no? Kaya nga adlaw yan na daw piyesta yung mga barangay mo. Sino mga nagfile sang COC nila, no? Nagaguban sa mga kabarangayan. Ti dawaya COVID. Ti after election ang but kun makabalikid na sa makabisita sa mga ginabisitahan na subong, no? So ako ya nagapauna na ko nga daan sa inyo, no? So butuhon nyo ang nagakadapat kag kusino, no? Ang nagasanto, sa ilang nga tagsa ka mga profesyon kag posisyon. Ining mga opisyalis nga pungko pumahop mati puli lobra nila, hipos-hipos ang kagpamusi-musi sa sesyon. Actual man o convertual, bagay na sa ila pang kuanan na, no? Pang irison na sa mga listahan. Kiti daway man ti gin kuanan man gin panilagan nyo naman for 3 years. Binutang nyo da. Di mo na blako isa may rason ka pa buto na nga daw ihaluson gani katika baba nila na. Sa tagsa ka sesyon. May gautig ka sa akon ya, may klala ko da ya. No? Nga ti ubraya pangamuyo lang. Ubraya nang hipos ang siya. Tapos ti way gali performance. Pero may isang tagaan pa yung komitiba, bisan tapak sa merkado, way man sa isang programa na kitaan nga nag-meeting sa mga vendor sa iyan ang komitiba. Isang kasigitan pa sila sang hala pa kayuhon kuno ang merkado. Ang merkado may tag 5 na milyon nga budget na para sa rehabilitation, halin sa Department of Finance. Ako sa DOF. Terrible mo na ko kay sa akon din lang. But na yung mga ginahutik lang na sa akon, no? Nga mga kilala ko bla. Ti gina-confirm ko, pero daw lain man.
Oh, si kuno hindi magsantong ato nang pinilagan kang imo haw. O sino ginaihan? Di sige, vaccination ini ginisorihan naton so dapat matamato na to magbato na kita sang bakuna nga malapot ang herd immunity ta kay ti by December base pa lang man mag-ayo ti magkaso ta magdubo ti everybody happy na. 8 minutos sa kaligan sa takna ng alas 8 sa gabi sa aton sa nga para tuntunan, no? So check tabi bombolit, no? Si Ma'am sa gani, no? Cell Delphine, no? Audio lagli ding aton nga gamiton sa iya kay ti because ang sining kinagamo, no? Nga nagluntad dito karon iya makabanan, no? Sa bahin sang pungsod Sudan, no? Kay ti kabalaw kamo, no? Ang ining kudita, no? Sa ilaga presidente dito nga si President, no? Ang presidente ba nila, no? Didigina na mention ko ni gina, no? Ang presidente nila dito sa bahinsang Sudan. No? 15th Prime Minister, is that corrected? 15th Sudan Prime Minister nga si Abdallah Hamdok. No, so si Ma'am Cell, no, so she is a native, no, sang sang Bago City. Bauti nag-birthday paglit ni si Ma'am Cell kahapon, no, taga Kalumanggan gid siya, no, 18 years na siya nga nagatrabaho sa Khartoum, Sudan, no, batapit 30 years na siya katuig sa OFW kay before Sudan. Dabo pa ni siya iban nga mga country sa ginubrahan. May bana siya kag duha ka mga duha ang ila sa nga mga kabataan, no? So check naton latest ka sitwasyon kay by Monday kuno. So that's October bubulit, no? November 1 na ni, no? Do may isa ka dako kuno nga ginabantayan nga kinagamo. So I hope nga maging safe lang ato ng Filipino OFWs. Ang mga Filipino OFWs naton dito iya makabanan sa Sudan, ari lang ni sa more or less mga 3,000, no? Leo ko kay Ma'am Cell bumulit, no? Aton nga correspondent dito sa bahinsang Sudan, no? Si Ma'am Cell Delphine. Ang mga Filipino OFWs dito karon sa Sudan, sa record sa Department of Foreign Affairs, as of June 2019, 3,000 te dito ko nagdugang ini, no? So probably ka nagdugang ini, no? So kay ti although nga ti last June man lang to kuan sila sang pagban sa deployment dito sa bahinsang Sudan. No, pero may initial na kita yang interview diri no, kay Ma'am Cell kahapon sang nalabot diri, no, ni Bombo Jazz ang aton nga Negrense, no, nga correspondent dito sa bahin niya sang Japan, no? So Japan, Sudan. Sorry, no, meet lang ko sang hindi amo ba, no? Sa bahin sang pungsod Sudan, no? So tikulo taon naton kag pamatian to sa kahapon ti saling niya ang mga Filipino diri ti makabig as mga foreigners niya daw ay magigami ginahilabtan diri, no? But galing kay amo lang na, no, hindi lagi kami makapagusto gidwa sa amon sa tagsa ka mapuloy-an kay ti sa kadelikado. So ti ang away lang no, kay balaw kamo ti hasta Civil War may mga kuan nga ti ang Civil War masulod man, no? Kay posible man nga matabo, no? So ti ang mga militar, no, ang Sudan Armed Forces chief, no, pinakaligtas yung mga kabanan nag-defend sa military seizures of power, saying, no, had dissolved sa government to avoid sang civil war, no? So gin-take over. So while our protesters diri sa kalye, no, streets, nag-demonstrates against sa pag talk over yung mga kabanan after a day of deadly clashes. No, so ari diri ang kasimanwa manaton, no, from Barangay Kalumanggan, Bago City, si Ma'am Cell Delphine. Balikan naton, no, kay balaon ta pagid ang pinakaligtas nga mga kuan dito, no, sitwasyon. Pero audio lang kita, no, kay because ang mga restrictions dito, so hindi ta mapakita ang video naton, no, nga nag-interview kita kay Ma'am Cell
Delphine. No, check na to, no, sa piya kalinya direct from Sudan, Ma'am Sil Delphine. Ma'am, good evening, live sa Bombo Radio Bacolod. Pwede mo si Bombo Pons. Hi, good evening, Bombo Pons. Oho. Okay, ma'am. Nice talking to you. Ano? Oo. Anyway, Nagakautod-utod lang galing, pero clear man da. yes daw, okay man ma'am. Why gid sang problema? Do are ka lang di gani sa tupad. Do are ka lang di sa dalom stasyon bla. Ay, tuod ka. Te, kumusta na da ka mo? Oo, yes ma'am. Okay gid, no? So ang amon gining amon sa nga concern, no? Kung kami diri ati ang Negros Occidental, Bacolod City, medyo tawhay kita di subong, no? But ang concern naton Ma'am Sel dira sa inyo, no? So liwat ikaw kay gimbalikan kay gusto man amon i-share nimo, i-share mo sa amon ang pinaka-latest nga sitwasyon. By the way, ano oras dira subong sa inyo ma'am sa Sudan? Anay ka. 2 o'clock? 2 o'clock, 2:13. Oo, Alas 2:30. dos, So, bansi alas kami 6 hours, no? Ang hapon. Oo. So oras nila sa 8:13 man, ano? So anyway, galuto. Ma'am Sel, no? Okay lang, sorryhan naton. So for how many days na abi ma'am, no? Ti ara lang kamo sa balay sang imo sining amo. Waay ka mo guwa after sang sining mga kinagamo nga naglunta dira karon sa inyo, Ma'am Sel? Before anything else, maayong gabi sa inyong tananda, sa nagapamati, da sa aton sa Pilipinas. Labi na da sa kay nanay ko, nay, okay lang ko, hindi lang magkabalaka sa akon. Safety man ko di sa Sudan, nay. Ang problema diri sa Sudan, Bombo Pons, Yes, inang politician ni bala. Ang ginasilig nila nga politika. Kay hindi sila gusto nga may mapungko sa ila, hindi nila gusto. So amo na nga iranaway sila. Amo na nga ginamo na di sila. Siling ko gani isang amo kung ipamangot kung magpamangko to gani ki last day ang amo ko sing ko, sir, what is the problem, why they are too much rari, what is this name, demonstration ang tawag nila da. Siling niya because they don't want someone, si Hamdok na di na nila gusto nga magpungko. So kay isang halin pa sang nagpungko na sa daw nagtaas ang tanan nga balaklon, tanan gid. So gusto nila yang ibalik si sinugani tong si ginpreso to nila to. So una nga na presidente nga ay prime minister nga nagpungko na 30 years da sa ila. Amo tong ila gusto ibabalik. Amo na nga hindi na sila gusto yang may mapungko nga bag-o. Amo na nga mga nagidjay, mga army nagid niyang mga kwan sa ila. Nagkadto sa palasyo. Okay. So, klaron ta lang si Abdallah Hamdok, amo ning natumod nimo. So, patapos ning term Abdullah Hamdok pa lang siya as Prime Minister. Oo, Abdullah Hamdok. Amo na sa Abdallah Hamdok, no? Ang Abdullah. Yay siya. Hada ismo minu Abdullah Hamdok. Ay, pronounce? Ano mag-pronounce? Abdullah Hamdok. Abdullah Hamdok. Kasi kaya ang upod ko diabe hindi siya kabalo mag-English to speak Arabic. Oo. Okay. West Wahid. Oo. So bali mabiya na niya sa pwesto niya? Ay tigin ko na nila, gin pagwa na nila kagapon Kudita na. Kay Lunes kaagahon alauna alas 2 siguro. Amo tong pag-atake nila dito sa balay gid niya. Kay wala sa palasyo mo. Ingkaduan gid sa balay kag ginpagwa makita mo gid sa video nga ginabidyohan nila sang kay ang nihong akon nga amo may ara na sila nga mga upod man bala nga man siguro dito ga tan-aw man siguro kung paano sa ginpalakat halin sa dito gid sa balaya sa may taytay na ginpalakat sa nga upod ang mga army. Nan. To nakitaan man gid sa video galing live, galing kay ang iban nga video din di naman nila ginapagwa. Yes, so, yes. Oo, ang kami di subong wala di sang net.
kami lang ang may net nga galing kay private ni sa ang amon nga wifi. So amo nga may ara na ano gani Nicole nga diri lang pero wala international. Ginutod nila tanan So kahit ang mga internet in public dogin pang-utod, no? Ma'am Sel? Ug ginpangutod gid nila tanan, tanan gid maka nga siling ko nga nagbugtaw ko nga ang daw wala internet haw. Oo. Tapos pag nagkadto ko di sa may lapit sa amon sa may taas di kay ang internet namon hindi kalabot sa kwarto namon. So nagsaka ko, may ara internet ya sa wifi pero wala ya sa amon sa dalom sa cellphone gid nga number namon kay may ara kami nga data nga daan. Oo. So wala. So amo na nga tapos makita namon nga mabatian mo gid kay linong abi alas 2 alauna na linong so mabatian mo gid nga galinupok nagapasabog sa mga guro tapos kinbuksan namon ang TV may ara man may makita mo man nga live sila kung paano sila magsunog kadamo na sang mga na-injured. So Kaluluoy, mas mamutang-mutang damo mo ang ng nagapamantok nga hindi pagpabalikon si Abdullah Hamdok, no, as Prime Minister dira sang Sudan. Amo gani nga ang nag-ambot kay ang balita man to sang upod ko man to ang siling hindi nila tinigilan hangga't hindi nila naipalabas. So yung araw na yon, yung time na yon na 1 to 3 o'clock napalabas nila kaya ayun nandun na. Sabi ko kinulong na naman. Sabi ko ewan ko sa kanila kasi ayaw nilang may uupo doon sa palasyo na yan. Kay gataas kuno ang balaklon ti halos do wala na makao ng mga pobre man di kay damo man di nga daan pobre man. Pigado damo man. Sabi nyo Pilipinas damo di pareho man sa Pilipinas. Galing kay ang silaya nga daan niya nagakabuhi ni silaya sa tinapay lang. Pero maka nga wala ang mga bikiri sarado. Tapos makita mo may bukas nga bikiri, grabe man ang pila, gaagwanta man ang tao sang init, makabakal lang tinapay. Kaya mo nang ilang national food, bread. Sa harina na sila. May mga grupo man, Ma'am Sel, nga naga-protest dira sa Dalanon, nga daw against sa military takeover sa government ninyo dira. May ara nga take over, may ara man kay makitaan mo gidya, masaka ka di sa amon kay ang amon di nga balay daw 5th floor. So masaka ka sa taas, makitaan mo ang kay lapit lang kami sa city sa Khartoum, makitaan mo nga gasunog sila ang mga usok na Tapos gapang haboy sila sang tergas. So ang mga tao nga iban gakalipong na lang kay tergas ang ginausar. Pas na ba sa mga sang ligid na bala sang mga salakyan ginapang sunog nila pero abi mo no, so mga pila na kadlaw kung isipon mo ang ining daw ari na itabo, ma'am? San Ottoman Friday. Oo. Friday, So, nag-start na sila. Sang Friday, kay nanindahan kami sang Friday. Ito sang gabi, galinupok naman tong naagyan namon. Hipos lang kami. Kay galing kay kinanglan, mag-usar ka sang hijab para nga hindi ka nila makitaan nga ikaw is foreigner. Hindi ka kalahi nila. Amo lang ga-usar kami sang hijab para hindi nila kami makita. Kay kung makitaan ka nga wala kaya sang putos sa ulo. Ay papanaugon kagid na nila. Ti amo na nga magwa ka gani nga magamo. Kinanglan magandam kagid. Okay. No, so ano tong siling mo ni Asensal sa pag-istorya naton by Monday do may isa ka dako nga gamo October 30. October 30 may start naman na ang ambot tong tawag sang sirko kagina man nga trillion people they want to go outside. Marali man sila Japon. No, because they said they need parang ambot ko anong himuon nila kay kinanglan ko may makasaksi sa himuon nila, ambot ko anong himuon nila this October 30. Ano October 30 man? Ano na sa Domingo? Saturday na amo na. Pero ambot lang kay kun updon kami sang amo namon kay siling maupod man sila, may ban na sila mo
Di ko makaupod kami, ti makabidyo ako kay dalaman na namon ang wifi namon. Oo. Ah, Oo, okay. manggani. Oo. Pero- So, kamusta naman ma'am along streets, no? Mga negosyo, anong katabo da? Sarado? Ay, oo, ang tanan gid sarado. Inang ano ni gani nang Balaklan. Sarado gid tanan ti ang amon nga amo. Kay may pabrika ni sila sang rice, ano gani ni man, rice, coffee. Kag do tanan nga galamiton sa balay, may ara sila. So biscuit, bugas, oil, tanan may ara sila. Gin-open nila para nga ang mga tao makabakal. Oo. Makabakal kay ang mga ano gani inihon nahadlok magwa. So, ang iban gatawag na lang kag ginadulong na lang sa iban man sa ilaman nga balay ikay nahadlok magwa nga daan kay ambangan gid mo. Di tapos sarado pa ang mga dalan di sarado pa. Pili ka kay napili lang kun din pwede mag-agi galing kay mabudlay man galing magwa. So, di mo na siya, no? So, ano itong termo ginanga tabon sa ulo ganito? Oo. Kinanglan mo gid mag-usar sang sang tarha nga ginatawag nila ng cover Head, para ano na ta? nga Head. oo. Hijab. Hijab, no? Hijab ang tawag. Para nga balay nang parang hindi kanila makilalaan nga ikaw ano ka. So, ang nagapanglambat ni, amo ni mga protesters? Oo, pero ang iban di nang ambot daw hindi ko makaintindi sini nga patining mga naka-uniform ni isang military ni gapaninggit man Ate ba si militar man? gani nga Ito military nang nag-take over sa subong mo, no? Oo. Di damo na sila may ginguba di halos tanan sa may mga kadto kalapit sa airport. Halos nagginpang guba nila tanan. Nga party na guro sa mga gobyerno nga ambot nang nila nang ako. Pero damo na naman nagkalaguba di. Oo. So, mayon lang kahit di naka-prepare ang tawo, no? Kahit di kung isa kumuning mga crisis, Ma'am Sel, may mga panic buying pa nga nagakatabo mo? Oo. Dito lang gani sa amon niya nga balay nga ginaistaran nga kay may kami mo stay aga may day off kami so may ara kami balay nga ginaistaran. Oo. 3 andanas daw 3 floor. So ginahama ka nga nakapalibot na saya sang kural pero ginasaka pa na sa mga Sudanese kag mangita sila sang makaon nila kay mga gutom nga daan mo. Oo, tapos ang makita ang nakawat lang dito sa may balay nga ginaistaran namon sa tupad balay namon. Mga Sudanese lang nga kwarta kag inang bugas amo lang ang kakilala lang bala nila yung pagkaon amo lang nang ginakuha nila. Pero may makita na sila sa dollars hindi na sila guro kaintindi sa dollars sige bilin siling na sang tupad balay namon iniwan niya yung dollars kinuha niya lang yung yung Sudanese na pound siling ko ta pa ilan da importante pound lang yung kinuha niya hindi niya dinama yung dollars. Okay, Sudanese pounds na yan, no? So, oo, Sudanese pound nga daan. So, sa inyo, sa balay sang amo mo, pila ka mo niya, ma'am, nga naga-istarda? Sa una, damo kami di Pilipino, do anom kami di ka Pilipino. Sa Subong, ako lang isa nga Pilipina, walo, Ethiopia. Ethiopia, kag Sudanese, nga trabahador. Tapos, lain man ang driver, kaya damo kami nga daan driver man. Dire lang sa sulod lang sa balay. Wala kami gagwa. So, ining kinagamo, sa Kalawigo mo, how many years ka na sa Sudan? Wow, dugay naman ko di. Grabe, no? Dugay na ko sa ila, tika hindi ko na nila magbuyan. Magpuli ka, malisensya ka, mapuli. Sinya basi, hindi ka na magbalik. Sligo, mabalik ko. Lain gid gali kung Pilipino yang matatap sa balay, no? November Kabataan, 27. Oo. Amo na gurong nanamian nila sa imo? 18 na. Ha? Amo na sigurong nanamian nila sa imo? Oo, kay ang iban ko nga, bisan kapoy, kakadlaw lang ko gyapon, Sama mo na namon tinutuyo ngati ma-sure naton nga safe ka mo dira sa Subong. Ma'am, any sang Safe Philippine man, Embassy, safe may ara kita embassy dira?
diri sa Sudan wala embassy. Ang embassy di sa Sudan ato sa Cairo, Egypt. Oo. So every time ga message sila sa amon, ginkuha nila ang amon mga contact number. Oo. Anytime nga kung ano man ang matabo sa amon, may mabalaan nila pero okay ang embassy naton di gaano gid sila gaulikid gid sila sa amon. Prasto abis ang iban sang unglas una to nga nagilinaway to. Nakabaton kami tatlo ka sako nga bugas, tatlo ka sako nga kalamay. Bisan gaobra kami yang libre pagkaon, nakabaton kami tanan gid nga mga Pilipino nakabaton. Hindi lang sila one time naghatag daw pila to ganito sila time nga naghatag gid sa amon. Damo sang ginawala kami ginapabayan di sang embassy. Okay. So hindi lang ganito lang. first time no nga natabo. So permi gid ang gamuda. Sang term ni Hamdok ni. Amo na nga hindi na sila maguntat nga hindi gid na nila gin papanaog. So nakuha na gid nila gin-arrest gid nila dito sa balaya gid. Pero ang tudlo sa ila, ang tudlo sang i-arrest na gid siya ato sa palasyo pero wala ato sa balaya. Di ginkuha naman ginkuha gid sa makitaan mo gid sa video nga ginapalakat sa may tulay kay may bridge nga daan di nga dako. Dra sa ginapalakat sa siling ko anong sala sini nga ang ni man sing di ang ilan nga mga kagamuhan di politician man lang mo lang na. Daw politika, no man. Oo, galuto ko pa niya po nila Sila ba ko temprano pa ba? Oo, kay ang akon nga amo nga laki ato sa opisina. So ginadulungan sa panyapon. Oo, nanyaga naman sa kagina galing kay gindulungan sa panyapon karon dugay-dugay. 6 o'clock. So, imo amo ya, ti okay man kay ti ang office nila ya bukas man? Oo, bukas ang kumbag ang ilan niya nga office ni dako ni sa nga compound tapos sarado man hindi inang ano man kay mabuot man ni sila nga tawa mo ning guro nga wala man sila ginasugod man bala sang mga kay mabuot ni sila nga mga tao daw hindi gid sila pero ang pure ni sila nga Sudan pero ang butang daw siguro kay may iniskwelahan guro sila. Amo na guro nga daw ka respeto sa ila sa pras na abi dire sa Sudan masakay ka sang taxi na mamangkot na sila siling din kagaobra masiling ka na nga sa coffee. Wow, they are very very good person. Sabi ko why all the poor people in the hospital they don't have money ginahatagan ko nila sang kwarta para nga makagwa sila ang gabulig ang amon sing ko wow. Wala ko gani ko kabalo sinabong bupons kung wala lang sa ila. Kaya mo pagpuli ko ipamangkot ko si sir. Siling ko sir, all the taxi driver they know you. Yes, sabi niya. Because of my father. Kaya ang tatay nila, buhi pa man ang tatay nila, tigulang na pero mabuot. Mabuot gid sila. So ma'am, daw nakuha na ko sang so, ang klima dira sa Sudan, ano pareho ba sa Pilipinas? Pareho man, pras abi, subong, portik, init-init, subong. Magkaagahon kay December naman, matugnaw man. Pareho man sa Pilipinas, galing kay gani ni, inang mainit, grabe kainit. Amo nang yung mga tao, diguro, grabe kay tumitom. Gahining-hining sa ito mo. Kaya mo na daw mga South Africans na sila mo, no? Oo. Pero, abi mo, mabuot man na sila. Mabuot man ng iban. Hindi man, pareho man bala sa aton. Balahaw, di bala sa aton. May ara man nga, tunto, may ara man nga mabuot. Pareho lang da sa aton man. Okay, no? Sige. At least, so stay safe lang ka dira. So, do maning mga protesta, guro do matyagan ko daw ilang COVID, sa Sudan. Ay, sus. May ara man COVID. May ara man COVID. Grabe yung protesta mga pictures ka, guban, no? Silingganan na sang miga ko nga narso. Imbis nga distance sila, hindi sila mag-distance na nagaginamo sila bahala. Hindi naman siling ko hindi na sila guro, hindi sila mahahawa kasi maitim na yan, wala kapaligo, hindi na yan magtapik ang COVID siguro da. Ginakadlawan ko lang gani. Pero damo man. Damo ga ka COVID di. Por sa nga sitwasyon kinagamo daw ay lang COVID.
Ha? Dawala lang COVID amo ni nga sitwasyon. Oo, dawala lang sa ila, dawala lang nila kuan balaw. Grabe. Kay kung magginamo sila, makitaan mo gid jay Mhm. na ang gamo nila. Sang san uto nga nagwa kami, gin-live ko gani ang video galing kay inang ano gani iniho daw kung makakita sila sang tao nga may ka-video Saway. ginatulok nila malain. So gin-off ko na lang. Ate, no, importante nga safe ka mo dira. And sa Oo, mga safe kaupdanan kami, do guro may Bubong. mga grupo man kamo dira no nga chatanay sa mga sitwasyon ninyo sa iban sila nga balay sila nga star nga okay man sila ma'am? Oo, okay man sila. Ang iban di sa pabrika, mula na galing ang iban sa pabrika gaobra, mga driver, mga operator na sang bako operator, nang gaobra sa pabrika na bisang Indomie, mga noodles na ho. Aha. Nan, adamo di wala sila subong obra. Kay sarado tanan gid. Sige. So ma'am, stay safe lang ka mo dira. Mabalik lang kami contact sa inyo if ever gid man nga kinang nano na kung ano maglala kabay pang hindi mo maglala ang sitwasyon no buligan ta pangamuyo no ka magtawhay na dira Ay, permin aga pangamuyo ba amang ano lang na iya mga muyo lang tayo wala na imposible ya bumbopons. sige Ma'am Sel, basi may tamyawon ka sa pamilya mo diri sa Bago City, no? Ay, umang-gani. Oo, tamyaw ko gid tanan-tanan dang mga pamilya ko ara da sa Kalumangan, Bago City, da sa may Purok Papaya. Nay, okay lang ko din ay wala gid ko katawag kay nanay. Kay wala to sila sang ano man ang cellphone to sang ako nga pakahinablos do no guba. Pero okay lang Ginapatawagan ko man sa bana kung kumustahon lang. Oho. So mga kabataan, wala mara naman daw, no? May ara ko bata man galing kay ang pangsubang ko ara sa Manila gaobra. So ang isa ko ato sa ang babae ko ato sa Pampanga upod sang Papaya. Ate. Sige. Ma'am Sel, thank you gid no sa sari nga duga Okay, mga update damo gid salamat. kag mayong gabi sa imo. Oo, may gabi man Salamat. Ma'am Sel Ornopia Delphine aton nga nagrensing OFW no katuto subong iya makabanan sa bahin sang Sudan. So nagapamati sa aton gay na no sa nagsugod kita diri sa aton sa iyang palatuntunan. Ang latest ka sitwasyon dito subong buligan ta lang pangamuyo no nga mag hupa na no ang tensyon dito karon sa bahin sang Sudan. 35 minutos sa kaligid sa tagnang alas 8 diri sa ato sa nga pagpalagad magabalik kita pagkatapos kinamang sang pila ka mga importante nga mga pahanumdom. Palihog, standby. Nakahibalo bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tubtub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens, kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira, amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon
baka pasalamat ka baka dayaw sa Dios, baka makapangamuyo. Pinaagi sa aton santos nga misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton santos nga misa sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tionsang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, nga sa tion karon sang pandemic, madamo ang naigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Bagon sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agod nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may gara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, bason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kasugid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo!
Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo mahibaloan angot sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management ukon paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, makompost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang multi-purpose environment cooperative ukon asosasyon. Pagbalay sang solid waste management program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay ukon cluster sa mga barangay. Sandig naman sa citizen suit provision sa Section 52, may gahom ang sino man nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo batok sa kay sino man nga nagalapa sa mga provision sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi kon sino man nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga provision sang Republic Act 9003. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa idalom sang Republic Act 9003 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000 ag ang mga silot sini. Ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos o kon community service nga isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian ang pagpatigayon o kon pagpadalagan, pagkolekta o kon pagbiyahe sa mga kagamitan na may paglapas sa operasyon nga pangpanilo o kon permit sandig sa RA 9003. Ginadumilian man ang pagsunog sang basura. Silot, multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian man ang pagpakolekta o kon pagpahanugot sa pagkolekta sang wala mabahin-bahin nga basura. Illegal nga pagpatukod sang balay sa open dump kag landfill. Silot, multa nga 1,000 ka pesos tubtob 3,000 pesos ukon pagkapreso sang isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Pagsimpon sa mga nabahin-bahin nga recyclable sa iban pa nga basura sa salakyan ukon bulutangan nga ginagamit sa pagpangolekta sang basura. Silot sa una nga paglapas, multa nga 5,000 pesos kag duga nga 5 tubtob 10% sang iya kabilugan nga kita sang nakaligad nga tuig. Magsunod sa layi, ipigan ang palibot bilang responsable nga katapo sang komunidad. Basta Radio, Bombo! His Excellency, Most Reverend Patricio A. Bozon, SDB-DD, Bishop of Bacolod, sa iya imbitasyon nga aton updan ang Santos nga Rosario sang Bombo Radio Bacolod. Ako nagakalipay nga may mga initiatives, mga grupo, and in particular, may initiative gali ang Bombo Radio nga mag Holy Rosary every 9 o'clock in the evening. Kabay pa nga aton updan ang mga tumuluon naton nga nagapangamuyo paagi sa sini nga radio station sa pagpangamuyo sa Santo Rosario. Kabalo kita nga all through the history of the church, particularly in very difficult times, in times of the plagues and calamities, our Blessed Mother was always the first protectress of her children. So katahom, and I congratulate Bombo Radio for initiating this very, very beautiful practice of gathering our people, our listeners, to join in the praying of the Holy Rosary. Madaming salamat po.
Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan na kay balo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila. Itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa hindi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon, kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaathag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butanga. Halimbawa, pamangkota siya nga ang maayo gid kun tampad kita, nga maguba ang pag-abinay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo. O kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Kadlunga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata nga responsable sa ila ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala, kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kung makasala ini, kay basi manuyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa iya konsyensya, kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himuon ng husto. Dayawa ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, dayawa siya kag ipaathag kun nga ang maayo ang iya ginhimo. Halimbawa, makasiling ka, maayo kay tampad ka. Proud gid ako sa imo. Kung nagsugid ang imo bata nga may ginhimo siya nga malain, pasalamati siya sa pagsugid antes mo siya tadlungon. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, pason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl. Number 1! Basta Radio Bombo! Pabalik na rin sa atong saring nga pagpalagan. Ito sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 50 minutos sa nakaligad sa tak ng alas sa 8. Sa gabi rin sa atong saring nga pagpalagan rin sa atong nga para tuntunan. Sakta ining ginawi, itsang confed, mga sugar cane na planters na itong diri sabay sa probinsya sa Negros Occidental after iya makabaran nga ti nagreklamo sang mataas nga presyo sa abono. So nagtaas ko na makabaran presyo sa abono bong, ang urea man Japon. Diligato do may mga senador magitang nagaduso sini nga tibuligan ang aton nga mga planters sang tubo diri sa probinsya sa Negros Occidental. Sige lang, check na to maka-report ni Bombo din sa Rubica. Naman sa aton saring pagparagat sa saring pahayag sang Confed. Bombo din sa report, please come in.
Bombo Pons ginaulat na karon sa grupo sa mga planters no sa tuboy ning grupo sa CONFED na Confederation of Sugar Producers Association Incorporated diri sa Negros Oriental sa ilas ni ginpadala nga sulat sa tong Lunes sa kay Agriculture Secretary William Dar no sining hindi na nakumantos nga tama kataas nga presyo sa abono patikamente ining urea Bombo Pons no hindi lang mga sugar planters ang apektado diri no kay iba pa naton nga mga nagatanom sa iban pangasay sa agricultural crops like ining humay, mais no sa iban pa nagagamit ng Bombo Pons nga abono pasimente sa urea no apektado man ini no kay sa subong Bombo Pons ang presyo sa isa ka sako sa urea 50 kilos is 2,005 pesos. Sang nagligad ya bumpos nga tuig sang bulan sa Oktubre 2020 ang presyo sinisang sako sa urea is 845 pesos ng bumpos mo. Di pilagid ginasaka kadako. Amo ni karon hambal nila nga ti dapat may intervensyon na diri ang gobyerno naton. Kay at stake man diri bumpons ang food security sa aton sininga nasyon sa aton nga probinsya abi pwede in particular no kay siyempre kung mahal ang abono tipid-tipiron mo na sang mga farmers ang paggamit sing buno tipiron mo na sa ang production mo kunti gamay man bis nga mamungat sa kron mo utang tabi na sa mais lang tipiron mo dang abono mo bis nga magkapamungat sa kapuno 5 o 3 na lang kuti malis ang production dahil sa kalamay sa tubo mo man no so isa din stake man ang food security sa aton siniyang nasyon man abi kay 90% sa atong ginagamit karon nga urea fertilizer gina-import Bombo Pons particularmente sa kay CONFED President Raymond Montinola nga ang China sa mga posto ay nagabaligya sa ila sining urea fertilizer o nag-export kay ginatiganan lang kuno sa ila sining mga farmers man dito sa China. Iban pagid nga mga nasyon nga naga-import man sadto wala naman no, limited naman lang ang supply for import. Isa pa ni sa faktor kung nga mataas ang presyo sa urea. Kaya sunod rin sa kay Mr. Montinola dapat meron din intervensyon ng ato siling gobyerno like paghatag sa financial subsidy or financial loan or subsidy no sa mga mangumanaton nga hindi na makasarang pa sining mataas karon nga presyo sa urea fertilizer bumpos dumanta sa ligad daw mga senador like si Senador Migsbiri isa na din nagpanawagan dito sa Senado nga dapat aksyonan ni sa gobyerno ang mataas nga presyo sa abono sa Bombo Pons. So last July tuno si kay Mr. Montinola nga nakamit naman sila gani sa representatives ng DA sa SRA Fertilizer and Pesticide Authority regarding sila nga problema po sa meeting sa July daw wala ginupos until now sing dinahom-dahom nga resulta. No, isa pa tingin tanaw nila nga gaaslabi financial assistance o financial subsidy nga maka-direct import na lang ya no, mga legitimate cooperatives para at least nila mag-agi pa sa iban nga mga tao nga hindi na magtaas pang presyo. Muna isa sa mga opsyon nila. Pati sunod kay Mr. Montinola nga ila pa na hulaton ang sabat no, kaya until now Lunes mo lang taging submit mo sulat at ilaw ay pasilasing response na from the government, especially the Department of Agrarian o Department of Agriculture, Bombo Pons. Pumatiantang atong pagpigangot sa kay Mr. Raymond Montinola, ang presidente sa CONFED, Bombo Pons. Nagsulat pagi kami liwat sa DA sa Secretary Dar kung ano pagid abi ang mahimo subong sang gobyerno nga makabulig sa aton parte ni sa pagsaka sa presyo kabalo man kami nga diri sa CONFED nga do ang presyo sa world market gasaka magid
At kaya kaso ng problema pagid ang supply. Oh. May labot nga kasaka ang presyo, ang supply pagid. So pangayo kami kung pwede kita matagan sort of subsidy. Okay. Alin sa gobyerno or nano nga financial assistance nga pwede kita makakulam or nano nga paagi nga makabuli kami ang atong mga farmers kay tungod nga kung magkulang ang atong fertilization sa mga kampo ta, igo man ang production ta. Igo ang production ta, igo naman ang food security ta. Which muna ang among bantayan, no? Ang kinahanglan may food security ta sa ini nga sa Pilipinas, especially nga pandemic. So, hindi man ang Pilipinas ga problema sa ila food security, ang iban may problema man. Okay. So, mostly sa supply ta si Raymond sa fertilizer, especially sa urea, gina-import, ano ito dising local na production? Sa una, may ara kita in the name of Philpos, galing pag agi sa Yolanda, ang ila faktoriya dito sa Ormoc na guba. So, as of now, way pa nagyapon na nakayo. So, kalabanan, we are importing about 90% of our fertilizer needs sa urea sa guba. Okay. So, kaya ang urea, hindi lang yan sa tuboy na dami, ito sa ibang pagiging mga agricultural products, no? Oo. Yes, especially sa rice, corn, amo na siya ang nutrient nga kinahanglan gid nga magmayo ang production mo. So kung maigot na siya nga amo na siya kataas, jutay na lang ang i-apply ta. Kung i-jutay i-apply ta, igo man ang atong productivity. Malaog man ang productivity ta. So munang delikado kay food security nga daan ang ginatan-out tadi. Hindi nga profitability lang pero ang food security gid. So far, why ka pa response from DA Secretary Darcy ng latest ng sulat? Why pa kay napadala namon to sang Monday. I think Monday ato. 25. So gaulat man kami isang response. Pero as of now, why pa kami kabato. So subong nga price is 2,005 pesos per 50 kilo per bag, no? May chance ba magsaka si Raymond? Sa batik-batik namon do may ara pa. May ara pa chance nga magsaka pagid. Isa mo na nangadaan nga presyosos. Hindi na kami sa bombero ha. Ang completeness na sang Bombo Pons. Matong papayag ni Raymond Montinola ng presidente sang Confed. Daw kapila ni nga taas ang abono nga urea, basi bag-o pa man lang ini? Di kita ask siling ko sa ginambal ko simo sang October 2020 845 per sack lang yung presyo sa 50 kilo. Subong niya 2,005 pesos na per 50 kilo per bag. Kada po gigin sa wiit sa taas ang presyo sa abono. Pero while sa kapanugid ko ano kadako ang ginansa nila. Ati kung sa kay isa pa din po sila talawag ang import sila particularmente sa sugar planters, siyempre kung sa presyo sa abono sa kaban cost of imports mo bidra, no? Ang presyo sing kalamay krupos dito ay magasaka mo magyapon ang mail gate price, no? Nga mo magyapon kasaka lang amon nga gasto gadugang mo expenses puti ang production ang kalamay ang presyo mail gate price ay magasaka nga ti kwan man gadugang expenses. Ilaya sa particular 1 to 1 3 1 5. So last tong interview tag kay kay attorney Dinayulo sa pa sa SSRA do 1.3 bala to per kuan mo nga mail gate price do ano to bulan ganiman do June before September na interview to siya before sa milling season mo nagro gyapon kung mag full swing ng milling season export pa kita nga daw sa lokali consume naton gani daw gina kulang magani kita sang kalamay di?
Tigaling kay hindi man ta kadinay bumpons kon ga-export kita kiti may mga kontatak tayo bumpons mo, di ba? Gin settle nga suligan ginitak pasulod diri ti sa mga naga-manufacture of soft drinks siguro kag mga tinapayan di bastante magurong mga planters naton di sang income nila. At iuwi, local market lang mo, boss. Why Simple. sulod if ano ta? It's FCS. CS, ha? High artificial ano wan hindi nagsulod eh. Why na to? Hindi matukan to tanan sing mga plantas kaya rumpag pagirila nga production kung sumulod to. Malukati ang kalamay kapid na sa pagpangabuhi ta bisan nano mabakal gid ang kalamay mo. Correct. Daily consumption tiya boss like sa tinapay sa mga production naton. Mayara gini kalamay. Kung mga bata sa mga pikay ni ka magkalamay. Ati mayara man tao nga way ka kalamay kasi. Kuya ni gwanta makalamay gubsan jutay lang. Ati mayara man iba ganing daw damo pang ang masabura mo sa kape do kalamay lang way nakape kay triple man magada butang sa kalamay sa kape niya. Anyway, kuan man lai niya. Do ko baga ti seasonal man lang guro pagsaka sini so balik man ni guro sa daan yung presyo kun in due time ay na guro mong post kung magbastante ang supply sa guay kay abot ang pag-ginaiser mo tinula 90% sa atong consumption sa fertilizer ti sa guwa pag ginakwa ti mga add-on sinada damo dagko man may mga taxes pa ni guro mong post import tax tanan pa kung may gagi pa ni sa midulman di pag sulod sa Pilipinas nadir pa atong paging presyo mo na nga timbuo pag ang presyo mataas dahil sa guwa patungan pa si midulman paglabot sa end user ang presyo nagatalbo so gabay pa malaki pa kayo sa intervention sa gobyerno dahil nga kung mo nga mabuligan kaya hindi mo lang yung mga sugar planters sa topiktado di ko iban pa nga mga manguma tanong sa humay mais kay iban pa yung mga agricultural crops bamupon so laton tani ako na mga response ang DA sa ilas ni Hangyo anong intervention sa gobyerno para tis bulbuligan man ato sila nga mga producers nga mga agricultural products sa pungsod Pilipinas bamupon. Sige. Inisbumpo din si Rubica para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo! Sige, salamat sa kay Bumbo din si Rubica. Para sa Bumbo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 5 minutos sa rakaligan sa takna alas 9. Lawi, man ang aton nga mga planters sa presyo sa urea nga abuno nga gina-import pa naton o sa kwa pa sang pungsod nagahalin. Sige, no? So, ti alang-alang rita sa ato sa ingat sampo iya makabanan, no? Dari sa ato na pagparagad Miyerkules nga presentasyon sa 27 sa bulan sa Oktubre tuig 2021. Sabay na ko mo, sa Santos nga Rosario, masunod man dira ang Bombo Hanay sa gabi. Ayaw lagad si Bombo Ponce Espino, nagpasalamat sa upapod na pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo! Bombo! 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide.
Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanumdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, nagimbalangkon sa gahom sa Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na manaray ka Ginoo, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuos ang Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan dito nagakalipasyaliwan sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan,
kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang himaya. Ang nahauna nga misteryo sa himaya, amo ang pagkabanhaw ni Jesus. Ginapangita bala ninyo si Jesus nga taga Nazaret, nga ginlansang sa krus, wala siya dire. Nabanhaw siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko,
Patawara ang among mga sala nga tanan. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit. Nabinagidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa himaya, amo ang pagkayab ni Jesus sa langit. Si Jesus nagbalik sa iya himaya, kag naglingkod sa tuosang amay. Samtang nagabindisyon siya sa ila, nagbulag siya sa ila, kagindala siya palangit. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy.
Ang ikatlo nga misteryo sa himaya, amo ang pagkunsad sang Espiritu Santo sa mga apostoles kag kay Maria Santissima. Napunan sila sang Espiritu Santo, kag nagsugod sila sa paghambal sa iban nga mga lingwahe, suno sa ginhatag sa ila sang Espiritu nga ihambal. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mong mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may akong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa himaya,
Amo ang pagdala kay Maria Santissima sa langit. Si Maria nagsiling, Ang akon tagipusoon, nagadayaw sa Ginoo, kag nagakalipay ang akon espiritu tungod sa Dios nga akon manluluwas. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta, siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa himaya, amo ang pagkuruna kay Maria Santissima, nga reyna sang langit kag sang duta. May isa ka babayi nga ang iyabayo amo ang adlaw.
Ang bulan yara sa idalom sang iya mga tiil, kag ang iya ulo may korona nga 12 ka mga bituon. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong inapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabinagidyaktong manakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatangis, kinalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang mga maan. Para igalampo namon,
Ilingig mo sa amon ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos na matapos ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos ang tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Dios. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginuwas man kami sa imo bugtong nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sa Santos nga Rosaryo. Sa balaan ng Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga gintudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Philippine Standard Time, 39 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Maayong gabi Pilipinas, Western Visaya, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang bombohanay sa gabi. Diri sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, 630 kHz frequency sang inyong mga radyo. Subong nga adlaw Miyerkules, petsa 27 sa bulan sang Oktubre sining nga tuig 2021. Kag mayara na lamang kita mga kabombo sang 59 days to go before Christmas. Kag sining nga gabi inyo mangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes. Aton dira ginabi-abi ang mga nagapamati sa ilang mga puluyan, ilabi na sa mga nag-tune in sa 630 kHz humalin sign on tubtub sign off no subong man sa aton mga kabombo nga naga-drive, nagapamati sa radyo sa ilang mga salakyan samtang nagabiyahe, maghalong gid kita sa pagpauli kag sa mga nagatutok man sa aton nga Facebook live maayong gabi. Sarahan nyo naman kami nga malantaw sa YouTube, hindi lang kita live sa Facebook, live naman kita sa YouTube, i-search nyo lang ang Bombo Radyo Bacolod kag hindi gid magkalipat nga mag-subscribe. Aron sa ilo kita sa nagapangunan naton nga mga balita, diri kita anay sa aton nga COVID update no, manubo ang nagduga nga kaso sa karon subong adlaw lunsay sa syudad sang Bacolod kag Negros Occidental. So maayo ini nga mabalita mga kabombo no, kaya for the past days nagadangat sa 3 digits no, masobra sa 100 ang nagaka-record nga kaso kada adlaw diri sa probinsya kag subong man sa syudad sang Bacolod. So sa karon 23 ka mga panibag-o nga kaso ang nagdugang sa Negros Occidental, lunsay mga local cases ang mga ini. Samtang 27 naman sa syudad sang Bacolod, kung sa diin 26 ang local case kag isa ang authorized person outside residence o konang apod.
So kabay pa no nga magsigi-sigi bala nga hindi na magdangat sa 3 digits ang nagaduga nga kaso diri sa probinsya subong man sa syudad no. So sa karon santo sa DOH Western Visayas mayara sang 4,196 ka mga active cases sa Negros kag 1,670 naman sa syudad sang Bacolod. Padayon lang gid gihapon kita nga nagapanumdum no sa aton mga kabombo, especially nga nagahilapit nga daan ang Nobyembre 1 bala. So magsunod gid kita gihapon sa mga health protocols no, magsuksok gid sang face mask kaga face shield man kunyara kita sa mga establishmento kaga ang santo man bala sa mando sang Department of Health nga kung magpatigayon gid man abi sa nga tigkalalag o kon Christmas party limited lang gid sa inyo nga puloy-an kaga dapat pamilya lang gid ang upod sini. Samtang patigayunon sa Oktubre 29 no, Nobyembre 3 kag Nobyembre 4 ang 3-day rollout COVID-19 vaccination para sa mga nagaedad 12 tubtob 17 anyos nga mga nagasuprer sa comorbidities o kon ining pediatric A3 group. Sa advisory nga ginpagwa subong adlaw sang COVAC no, patigayunon ang inoculation sa Riverside College Campus. Pfizer BioNTech vaccine ang pagagamiton o kanang igatublok sa mga minor de edad nga nagasuprer sining comorbidities. Madamo na sa mga nakaparegister online kag sa day bala of vaccination, magdala lamang sang medical certificate, ID card sang guardian sang minor kag proof of filiation. Dugay aton man checkero ng mga balita nga natipon sang patrol kaya Bombo Gracelyn Lubaton tuhoy sa 7,000 kilos nga giant clams bala nga na-recover sa syudad sang Sipalay. Sa kahapon nataga na ini ko nakuhaan na naton ini no sang initial nga impormasyon apang may statement to. Dugay-dugay si Bombo Grace nagikan kay Police Major James Latayon ang hepe sang Sipalay City Police Station. Samtang ang Malasakit Center gin-launch no sa Camp Crame para sa tanan nga mga police, dependents kag civilians. Ang Coast Guard Station Negros Occidental mag-establish sa opisina sa southern part sang Negros Occidental. Kag didto sa syudad sang Silay no, isa ka mag-live-in partner na dakpan arestado sa drug buy-bust operation. Ano ini relationship goals? So aton karon check yaron ang dugang nga detalye no sa patrol subong man ang drug buy-bust operation nga ginpatigayon sa Barangay Monte Vista sinigid lamang nga gabi. Ang aton pa mga kabombo gina-establish ang aton nga koneksyon kaya Bombo Gracelyn Lubaton nagapahanumdom no ang Department of Education DepEd Division of Negros Occidental sa mga manunudlo bala sa mga teachers nga ginadumilian ang pagpakibahin sa pagpangampanya karon nga nagalapit ining 2022 elections. Una na nga nagpagwa sang statement si Education Secretary Leonor Briones nga ang mga manunudlo bala ang ginadumilian sa pagpangampanya kag hindi dapat mag-imbolbar sa maskin ano nga partisan politics. Ini ang santo sa DepEd Order 048 Series of 2018 o kunang prohibition on electioneering or partisan political activity. Pag bilang empleyado sa gobyerno no, may kaangay man siningalayi sa civil service nga nagapahayag nga dapat non-partisan ang mga manunudlo. Mahimo iya sa gihapon nga magpahayag bala sang political views o kung mag-post abe sang naluyagan nga politiko sa social media apang ginadumilian ang mismo bala nga pagpangampanya o kung ining pagpakigbahin sa political rallies. Ginadumilian man no ang pagsuksok sang panapton nga nagarepresentar o kon mga paraphernalia sang politiko. Actually, luyag tayo ni mapangayuan sang sang pathag bala kay siguro ang ginatumo dere is ang mga may pangalan ginabala sang politicians nga mga panapton, mga paraphernalias bala. Wala man siguro nadala dere no ang duag bala ang color kay sa karon nga daan may mga duag bala nga ginakabig sang kadamaan nga nagarepresentar o kon nagasimbolo sa isa ka kandidato. For example, ining color pink bala, do gin-claim na gidya nga nagapatimaan sang pagsuporta kay Vice President Leni Robredo. Di paano nakaroon niya abi ang mga nanamian lang sang duag nga pink pero hindi man niya makaleni. Manikaw-likaw lang sila na isuksok sa sininga kolor agad hindi ma-misinterpret. No, hindi man lang sa mga manunudlo no, maskin sa mga kapulisan bala mga government employees, may mando man nga dapat non-partisan kaya kainit nga daan bala basta politika ang istoryahan sa karon. Amo na nga as much as possible palayo kita sa mga isyu nga makaapekto
epekto sa aton trabaho. 46 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 ang gabi. Siningation aton at check yaron ang mga balita nga natipon sang patrol kay Bombo Gracelyn Lubaton. So samtang aton pag ina-establish no ang aton nga connection kay Bombo Gracelyn Lubaton kay live to kaina si Bombo Grace didto sa may barangay Montevista bala kay may ginpatigayon na naman nga drug buy bust operation kung sa diin kapin 50,000 pesos to ang nakuha bala nga balor sini nga suspected shabu. So nanotisya mga kabombo no nga wala bala nagakaubos o kung adlaw-adlaw na lang mayara sang ginapatigayon nga buy bust operation diri sa syudad sang Bacolod kag sa probinsya sang Negros Occidental. So accomplishment ini no sa aton nga mga kapulisan kaya wala man sila nagauntat bala sa pagpakigbato o kung sa ilang kampanya batok sa illegal nga droga. Kaling kay do kalain man niya pamatian nga do wala gid bala nagakaubos ini nga droga bala diri sa aton nga syudad kag sa aton man nga probinsya. Dito pagit sa sila dugay aton man checkero no kay mag-live-in partner pag ito yung nadakpan sa drug buy bust operation. Ay ano na lang gid niyang nagakatabo madumduman yung mga kabombo nga pagpungko bala no. Nasa piya kalinya si Bombo Gracelyn. So, madumduman itong mga kabombo, no? Anom sang eleksyon bala, no? Pagpungko ni Presidente Rodrigo Duterte, ang balya within 6 months ko, no? Pag-aabuso na sini ang illegal nga droga sa pungsod Pilipinas. Apang manugtapos na, no? Ang termino sang aton nga Presidente, apang wala pagid gihapon na, nagalutos o kung natapos ining ang illegal nga droga diri sa aton nga pungsod. So muna sa karon no, ang mga ang mga promesa man bala sang aton nga mga politiko nga ginasuportahan no, hindi gid kita makahambal mga kabombo nga ara balang matuman gid nila kay basta nga daan promesa nagikan sa politiko yado hindi gid naton bala masaligan pero magani nagambal man to gani no nga mapatindo magpungko siya kuno nga presidente wala na kuno sang squatters kuno kay patindugan niya kuno sang balay ang bilog nga mga pumuluyo sa Pilipinas. So amo na bala no ang mga ginapagwa bala nga tinaga no sa mga kandidato especially kung eleksyon do kanami ilang pamatian sa dalunggan pero laban-laban, hindi gid nato na masaliga, no? So, mas manami gid nga less talk bala, kag more work na lang, no? Kita na lang kung ara na sila bala sa pwesto nga mahimo gid man nila, may mahimo gid man sila, kag deserving gid man sila sa nga ilang pwesto nga o kon sang boto sa mga pumuluyo. So, last na lang gid no mga kabombo nga simana subong sa nga voters registration diri sa syudad sang Bacolod ginapatigayon no sa gymnasium sa nga University of St. Lasal. Tugtog na siya sa Oktubre 30 sa Sabadong adlaw no ang deadline sining voters registration sa nga COMELEC diri sa diri sa pungsod no wala na ini sang extension mga kabombo. Hataga na kita nga daan sa nga 30 days na nga isa pa ka bulan bala nga extension. So sa karon mayara na lamang kita sang 3 ka adlaw agod nga makaparehistro. Pero sa tinalikdan no tagpila pa kalibo nagadangat pa sa 2,000 ang nagapila apang 350 lang nagambal na mismo ang COMELEC no nga 350 lang gid ang ilang nga makater kada adlaw. So kabay pa nga madamo no makahingagaw so nabilin nga 3 ka adlaw nga registration kag saliwat ang schedule no 8 AM tub 5 PM no wala na sang extension alas 8 na lang gid sang aga tub alas 5 sang hapon. 50 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Yara na sa piyang linya si Bombo Gracelyn Lubaton. Bombo Grace, please come in. Yes, Mama Jairi, live dito diri Subong sa provincial capital sa North Capitol Road. Bombo Jairi, medyo mabasa-basa atong sinigdalan nun. Sa Subong, makita sa pagdira sa atong malikod, no? Na may mga katawhan pa nga nagalabay na magikan sila sa Palamahawan, Bombo Jairi. So, sa buong Mabusere, ang sitwasyon man nire sa Kuntilid, may mga nagaraya nga salakyan, kag sa amuan, sa wala ko nga bahing, may mga nagaraya, mga salakyan. So, kabay pa na mag-abot sa last just in punto sa gabi,
wala na bumuteri, may mga tao wala na wala pa obra nga nagagaw pa diri kag nagakaon. Bombo Grace, do kadamo dira sang taho sa karon sa imo nga likod daw puro sa sila tanan mga essentials. Hindi man kita na bumuteri, puro essential nga mga obra di sa isa ka BPO company. Ang ibang lagaw lang din nga magbatal, no? Magbatal sa pagkaon, nga gusto nila kanon. Kag wala naman sila ibang mga bakla mo sa mga oras just like sa mga malls, no? Sarado na. So, diri na lang sila kapadulong. Kag pagkatapos bakal, nagapuli na lang sila o nagasakay sila sa lakyan, mo sa ere, kadira mga kaon. Sa bagay, Bombo Grace, wala pa man nakalabot, no? Sa nga alas 10, bala may ara pa sila sang 10 minutes, no? Antes curfew diri sa syudad sa Bacolod. So, kamusta to, Bombo Grace? Ang bypass operation kay na nga imogin kantuan? So, pumasayari ang bypass operation nga na patigayon sang police station 4, no? Sa pagkumuno ni Major Richie Gohe, ang suspect, isa ka 27 anyo, single, no? Wala ka na ko, ansing pahayag ang hepe kay wala to siya. So, ang harap dito pero naghalin mo dayon kay ang area medyo delikado, madalong ng sa dalong dito sang Taytay. Ang ila sining location. Kaya dito siya na takpan dito. Dito din sa gito patigayunan sang bypass, no? Drug bypass. Kag sa iya kwarto, ito din patigayunan inventory, meron sang more or less 51,000 pesos ang nakuha nga valor or nga droga. Mamutari ka nagabugat sa more or less 8 ka mga gramos. So, ang suspect na interview naman siya pwede sa iya, nagagamit man siya mamutari slight lang ko, no? Oo, slight. Ano ginagawa slight, Bombo Grace man? Medyo slight to, no? According sa iyo, Dere. Isang slight, nagagamit ito Japon. Gani, no? Kag nagabaligya pagit siya nagaduso. Yes, pumusayre. So, ang iyang last na gamit, according sa iya, kagapon, sang hapon. Sabi, gina-share, pakigbayan niya pag gali Bombo Grace, kung nga sa siya ulihin nga nagamit. Kaya, siyempre, kalabanan sa mga nagabaligya, yung ginatestingan mo ng ilang produkto, abi mo, no? Yes, oo. Nag-testing na sila kung mayaman. Siyempre, sa produkto ko siya, just like sa ibang mga produkto pang pagwapa, kapag ikaw mismo mo, dahil sa iyong baligya. Bawdo ka. Galing kay illegal yang ginabaligya, kundi himas rehas, gid siya Yes, oo, sir. So, ibang sa buwas, ang background, no, kung siya bala, street level individual, o kung high value individual, ibang sa buwas, at ang hepe sa police station 4. Kung masyari kayo, hindi nagkapatigayon ang station 4, no, sa bypass operation, or sa pag-adakot sa mga nag-engage sa illegal droga. So, kasi pag nga daw, atong pag na-ebalo, no? Hindi lang ang police station 4, kundi ang mga police stations dito sa syudad sa Bacolod. Kag ginapasalamatan ta ang police station 4 kay nagapakig-angot ito na sa aton, Butere. Amo gani, Bombo Grace, no? So, ang dugang nga detalye tuhoy dira sa Barangay Montevista, ang aton lang bantayan sa buwas nga adlaw, no? Dito naman niya, Bombo Grace, sa syudad sang Silay, kay mag-live-in partner tong nadakpan? Yes, Butere. Sa syudad sang Silay, specialmente sa Barangay Ginalaran, may ara sang bypass operation, kagina manatabo po Butere. Kapadiin, mag-live-in partner ang nadakpan, no? Kag ining subject person among lalaki, kag ang iya sila nga live-in partner minor de edad pa. Wow. Yeah. Ang suspect si Dari Haod. J-A-U-D maning spelling mo siya, no? Haod or Haod. 37 years old. Kag ang iya nga live-in partner 17 years old. Ito na pag-nakalan, Mugere. Mga residente na sila sang nasambit na barangay. Kag sang syudad sang Silay. Ito sila na dawa, classified as street level individuals. So, ang nakuha ng mga recovery sa Mugere, kaya doon sa mga sachet sang suspected shabu. Baka midom, kag pulo ka mga elongated sachet. So, nara man gani isa ka improvised shooter, ibang pagig na drug paraphernalias,
1,500 by bus money kag isa ka dynamite explosive bombo dire kag ang valor sa droga nga nakuha sa ila ara sa 105,000 pesos with 15 grams no at weight sang shabu nga nakuha sa mga suspect bombo dire kag Grace, di na sila nagakuha sang supply kay do ka dako gid sining 100,000 nga droga. So according mo sa aton nga hepe sang Silay City Police Station nga si Police Lieutenant Colonel Robert Tipate, wala pa mabalaan kundi siya nagakuha kag ang background nila. So ginapatigayon man sa gahapon ang further investigation kay Shinmil sobra dako na bumasari nga balot ang illegal drugs. Bisan gani ang gamay nga mga makonfiscate sa atong mga otoridad nila hibalo na kung diin ginakwa no kung diin ang suppliers sa mga subject persons sa drug buyback operation mga sere. Kaya according sa hepeta na si Sir Pitate sa Silay City Station, ang background sini hibalon pagid nila no kaya parang matutulan ng mga sere iban pa na upod sini kung may mga upod man gid iniwala kay sa drug buyback operation damo sa applications mga sere. So posible nga madapat sila sang upod mga sere. Ining babae, 17 anyos pa lang, di niyang iyang mga ginikanan, Bombo Grace, no? Kay nag-live-in na siya at a young age, tapos nag-engage pa sa illegal nga droga, do kasubo, bala pamatian nga amuning ginahimo sa mga kabataan sa karon? Babasere, ang 17-year-old na babae, wala ko pa kay balo kung paano na sila nag-upod, no? Kay ano na sila sa mo, ang ilang status, live-in partners sila. Di lang basta-basta nabiyahan, na nga gapit-anay lang. Pero kaupod na din sila babadjali sa isa kapuloyan. So, basta daan seller sang drug, sweet lover, man ako. Wow, grabe ba, no? Do ka, hindi naman ayan, Bombo Grace, no? Sweet lover, nung sweet na datiraman, dungan silang aluwahay, hindi kinaya insakto yan, no? Sa mga kabataan, git ba lang? Wow. Yes, so nabiktima rin 17-year-old man, kag sigling ang pamilya man duro sang 17-year-old nga babae, mamujayre, ang doka, wala naman duro sing contact, no? Or figure ang communication, relationship, that's why, makakita mas ang makatapupo sa iya, makaupod niya, na hindi mo siya siguro masubuan. So, mga posible na nga mga reason, no? Na ining minagdaedad, nagupod sa 37 anyos na subject person sa mga buyback operation. So, kung sir, ang voice kita medyo alang-alang kay Liktaro, kay wala nga may signal, kaya isa pamalain ng tiyempo, so hindi sa klaro. So, balon talang na or motion talang na ating mga katuran sa magasin nga mga programa, no, para ba? Oo, Bombo Grace. So, Bombo Chaire, makagtukit pa, no, sa isa pagka drug buyback operation nagluntad dito na bahin sa norte na, no, sa Negros Occidental. So, ang ining buyback operation nagresulta sa pagka-recover sa 3.4 million valor sang illegal nga droga, ng shabu naman. Bago dako na ginaya Bombo Grace, no? 3.5 million? 3.4. 3.4. Yes, oo. So, ang ini nga operation no Chaire, yung patigayon ni sang PIDEA RO6, no? Kag ang San Carlos City Police Station ang nag-augment man sa nga operation. Kag ang mga recoveries, no? Ang ito ba kagina 3.4 million pesos ang malo sang illegal drugs na nakuha. Kag 25 pieces ng classical shave sa suspected shabu, no, na-recover. 10,100 pesos by bus money. Kag saka isa ka black sling bag, isa ka unit motorcycle, isa ka motorcycle nga yabi sa motorcycle, kag isa ka red nga box na may box pa, kag may tanan sang 500 grams kabugaton na mo dyan sang kasambit na droga nga nakuha sa suspect. Kag ang iya sa pangalan si Emil Mariano alias Nono Bombodere, nag-edad sa 39 anyos, kag nakabig nga high value individual. So ini siya nakabutang man sa atong spot report na re-arrested
no? Naka-adi naman po sa Bumajaire sa nabahin posible sa illegal na droga. So wala pa siya gani isang statement, no? Yung tinuwaan sa dinigati na nga kuhaan ang team leader sang PDEA, Station Bamboo, apang malain na Bumajaire ang signal, no? Kay pabukid ako, no? So, medyo hindi klaro ang tingog kag ang ibang natin ng mga interviewees, wala man naghatag sa atin sang information kitungod man sa malaing nga tiyempo gaynulan dito sa San Carlos City Police Station o sa San Carlos City. Kung sa ito ba, tinguan tani kay pagabot sa atong sining nga team leader, yung katigay man dayon sa meeting, kay dako-dako ni Bumajaire nga balon sa droga ang nakuha. O gani Bombo Grace, so dako man ini nga accomplishment bala kung tani sa mga sa mga kapulisan sa nga PDEA Bombo Grace. So kabay pa nga makahatag sila sa nga information sa aton. Yes, Bumajaire. So ato na what kaon, no? Kano pa sa aga kay patante gini, no? Kay di basta ang ini nga Pag dira nga daan bala Bombo Grace, do kalabanan dira nga bahin balag kakakuhaan sang dalagko bala no nga mga balor sang illegal nga droga kay lapit sa port. Yes, Bumajaire mo din na ang mga malapit sa port, ang mga lugar dili sa aton sa Negros Oriental ang permigid makuhaan sang mga madako bala, no? Sa San Carlos City. Do katingalahan bala Bombo Grace nga paano ina makalusot dira? Mula gani Bumajaire nako nga pamangkot nga dapat sa port pa lang, no? Sa piyak tabi nga bahing, no? Wala pa dili sa aton, dapat check out na kasi abot kare i-check man liwat kag dili na maglabot pa sa piyak mga bahing diri sa nga lugar sa Negros Occidental. So katingalahan, no? Kay ini madako-dako, no? Paano ni naglambat Amo gani no kag kun diin ginakuha ang supply Bombo Grace, especially kay mga protocols pangdaan bala sa karon do ara lang mga tao gani kabudlay magtabok sa isla pero ang droga duwa katingala kita nga nagalabot dere. Do nakalusot tagid sa buho sang dagom. So Bumajaire ang ini nga drug bypass operation, hindi lang PDEA, no? Ara man kagina ang Gimaras, no? Regional Special Enforcement Team sa kag Bravo, Bumajaire. Sige Bombo Grace, so tinguhaan tanong nga makuhaan ni na sa nga pahayag bala agud nga mas may baluan ta ko na ang background sining suspetsado. Ato na tinguhaan Bumajaire. So Bumajaire makapagkapasida natin ng mga balita sa syudad sang Sipalay, may ara dito 7,000 na nasuguran tanani. So yung lang statement ang police station, no? Especially ang hepe sang Sipalay Police Station. So Bumajaire ang kabugato, no? Sang yata nila nga giant clam or diri sa atong Taclobo bala local name na Bumajaire. Ang kita mo sa litrato pa, mudagko nga shell or ano ni panawag, kung sa teleserye pa, ginagamit niyo mo. Ginamot nga sa sirena, ginasudlag sa sirena, Bombo Grace, doon mo na? Yes, oo. Kung sa ato niya gali, o sabihin mga bahin sang Kabibe na sa Tagalog, Bombo Grace mo? Yes? Kabibe siya sa Tagalog, inang dako nga mga clams ba na? Oo, makakita ning bata o Bumajaire, ba ni kagampangan. Amo gani no, so nakasulod to siya Bombo Grace sa sako, di ba? Sinako ginakuha sining suspesado. Bumajaire. So ini gali bawal ni, no? Niya kita diri nga batas, no? Patuhoy sa amuning Taclobo o Giant Clam. So Bumajaire nakuha dito sa syudad sa Sipalay, mayroon nga 7,000 kilograms, no? Endangered giant clam. Endangered na sa Bumajaire, no? Madutay-dutay na siya. Sa mayo lang pinadakpan ang dalawa ka mga suspetsado na i-cover sa ila, mga kadamo ito sinako. Sa valor sini, 490,000, no? 490,000 pesos. Lapit na sa tunga sa milyon, Bumajaire. Kag ini, nakuha sa Sitio Ondol Pasil, Barangay Kayhagan, Syudad sang Sipalay. So ang nagpatigayan gini Bumajaire, amo ang Port SOUTNT Maritime. No, Maritime, TNT Maritime Group. So min ko lang statement ang head ng Sipalay City Police Station
according sa iya, kung may makita man, no, kung example, di accidentally lang makita ang among nga mga clam, bawal din sa kwaon, no, i-report lang sa mga talakapan, no, sa police station, kay magabayad din, mapreso, no, ang mga persona, kung sino man ang magkuha or magtawat kini, kag ibaligya kay basta mga 6 to 8 years na preso kasi ni Bombo Cherry. So nagapahanog yan or nagahatag man sa reminder at ang sini nga hepe sang Sipalay City Station. Pag sa Sipalay City Bombo Cherry, nadamo dira sa mga beach, no, mga lagawan, mga palaliguan. So madamo kasi dyan may makita sang wala ko pa nakita, no, sa bilog mga kabuhi. Just like amo ni ang giant lang. So, ari po sa pamatian sa pahayag sang hepe sang Sipalay City Station nga si Police Major James Latayon. Good morning. This is a process ng collaborative effort sa maritime, bantay dagat kag Sipalay PNP. So, may report pang nabatong diri nga kwa. May nag-report diri nga may collection kwan, mga giant taklobo. So, isang gin-verify natin, damo man gid. So, amugid ang kwan nga nadakpan sila. Diri sa Sipalay. Kita sir, ang nagkanadakpan, sir? Bali, duwa ang nadakpan, ma'am. Ang nakawas, sir, na endangered, or ano sa bat yung endangered clams, pila ka kilos gani, sir? 7,000 dito. More or less, estimated lang ni, more or less, isa 7,000 kilos. May value, pila, sir? Ang value ang estimated ni diri is, kung diri sa local is around mga 490,000. Nasubong sa mga subject ng mga club? Bali, subong ma'am, ara sa custody sang maritime diri sa Hinubaan. Ano na lang yung mga mensahe sa mga pamuluyo? For example, makita sila sa amoni? Kailangan gina-encourage ko ang kwan. Gina-inform naman ang mga hambalan lang taga Negros nga bawal ang pag-collect sang amoy nga endangered species ang giant clam or locally na sa taklobo. So inis may may penalty nga 6 to 8 years nga 6 to 8 years nga imprisonment. So, ang ginahambal sa mga iba is based sa newspaper ko, no, hindi ko nabawal. Ang muna ang basihan nila. So, gina-inform ko mga tao nga bawal gitang pag-collect sa mga endangered species. Lalo ng giant tak. So Bombo Grace nga daan na do kadamo bala sang wala bala Bombo Grace naka-familiar or nakahibalo bala nga sala gali may layi gali nga nagadumili sa pagpanguwa bala sa mga species sa dagat maskin shells na abi may layi gali nga nagapamato kung nagadumili nga tipuno na niya kun kuhaon pwede ka gali mapriso. Yes, Bombo Cherry, kag bisa na mo lang no, lang siya dako na siyang epekto sa aton nga palibot sa environment tawag dyan, especially sa dalong mula pang dagat. Kay kung buhinan mo ni or tao mo ni mo dyan, relabtan, mag-create siya sang ecological imbalance. No? So, mangin pathag naman no? Kaga ara balang kumbaga pagpahibalo naman sa atong mga kabombo nga hindi basta-basta magpanguwa sa nga kung ano man na ka mga butang dira sa baybayon kay posible ka mga mapriso, no? Yes, mo dyan. So, makagpatatawa dyan sa itong Philippine Coast Guard, especially Division Negros Occidental. So, ari may nga balita na mga dyan kay ang aton na kapitan o commander sa Negros Occidental sa Philippine Coast Guard ang nagpadulong sa syudad sang Sipalay kag sang Hinubaan, sa Banwas sang Hinubaan mga dyan para mag-establish na mag-istorya danay sa mga
local executives, no, na magasupod sila or mag-establish ng office ito mamatayari sa southern part sa Negros kay Mabutlay, wala mamatayari kung wala sing mapalapitan ang mga tao, especially kung may mga emergency nga nagkakatabo sa patag sang kadagatan, no? Kag mamatayari, do ka positive man sang result, no? Positive result ang nakuha sa aton sini nga commander nga si Captain Nadibito Librilla kay before magtakop ang tuig 2021 may ginalok up na kita na office dito sa presidente sa Sipalay City. No, nagtuganga sila sa mayor sang Sipalay kagama na medyo hindi man siya dako-dako no na location pero mas okay na may location na Mosere na mahimuan o tukuran sang nasambit na office ng Mosere. So maayo man mo Grace no kaya at least may ato naman to Coast Guard bala sa southern part no sa nga aton nga Negros. Kay padang tigid mo Mosere ang tawag bala nga presensya sa isa ka talatapan o sa isa ka lugar o kung sa malayo na bala nga lugar na siyudad sa Bacolod no kay mayari naman sa diyadaan nga office tapos sa norte gani ang ilang office para lang sa Banago Mosere no mas nami pagid kung ang mga office pala na gabulig sa aton, especially sa government sector, kani ang Philippine Coast Guard malapit din sa mga kauturan pa, hindi mabudlay, no? Pag maka-establish mo sa mayong relationship sa mga kauturan, tama mo, Jere. So, ang ini nga office, sa Jere, na ginahitot naman, no? Mga documents, ginahulap naman lang matapos ang mga pila pa ka resolution nabi, no? Sa pagpatukod sa nga opisina. So, Jere, mamatian pa ang commander sa Philippine Coast Guard na Occidental, or Captain Nadibito Librilla. Ang Coast Guard Negros Occidental, medyo lawak na mga among area o budgetability. So, gin-propose namin mga tungao ang Coast Guard Negros Occidental into Coast Guard Northern Negros and Southern Negros. Yes. So, sa subong nag-coordinate kami sa LGUs in Southern Negros para makapagita man sa opisina for the Coast Guard Station in Southern Negros, ma'am. Okay. So, ano sir ang result sa inyo nga pag-coordinate sa mga LGU sa hinugaan kag sa diin pagani sa Sipalay, sir? Actually, ma'am, ang conduit sa Coast Guard District Western Visayas na ang station for the Coast Guard Station in Southern Negros, diri ma'am i-put up sa o i-establish diri ma'am sa City of Sipalay. So, ang LGU positive man ng response sa amon. So, mag-aulat na lang kami sa resolution from City of Sipalay kung hindi kami magbutang ang ating Coast Guard Station. Sir, mga probably, mga when siya, sir? Ano ma'am? Come again? Mga saan online niya siya, kung kung kaluyan man gid. Actually, ma'am, last month, nag-request na kita, ma'am, for the activation of the Coast Guard Station na Southern Negros. So, kung magawa namin, ma'am, ang amon orders for the activation of Southern Negros, siguro, ma'am, hopefully before end of the year, ma'am, maka-establish na kami din, ma'am, sa City of Sipalay. Mga pila, sir, anong measurements ni sir, kung madayon mag-git? So, mamagapagita pa kami isang building for temporary building para sa opisina naman. No? So, with the coordination of the Sipalay, City of Sipalay, may
may ginapa na kami rin mga opisina ma'am kung magawa naman mga resolution ng isang nakita na kami. Malapit lang na yan, sir, sa proper, sir. Yes ma'am. Hindi lang sa process. How about, sir, sa northern part, sir, sa Negros? May ara na tada yan, no? Sa diin gani? Ang sa northern part of Negros, ma'am, ang Sabanagong station naton, amo man agyapon mga ang Coastway Station Negros, northern Negros. Pero main dira sa ano inyo na yun, no? Yes ma'am. Okay. So, may lugang ka pa, sir? So, amula na ma'am, ma'am. Bombo Grace? Bombo Grace? Bombo Grace, so nagulat. Bombo Grace? Pakila, so dahil ay Bombo Grace, no? Ay, yung pulpe, tulo, or punta ka ulan. Rita, So nag-aulanda sa karon Bombo Grace? yes, Bombo Grace. Pulpe lang, bigyan lang din sa pangaman. Ano sa dahil na pricer. Hindi na lang kita sa control, sa mga natin. Tudod sa karon nag-aulan, matudo Bombo Grace ang pagbubo dira? Yes, Bombo Grace. So, kada dalang to sabong ano nga pa ito, nasa kaya sa silang Mandupi, no? Kaya naman siya, pero tudo, Bombo Grace, nagigulti lang din, po. Wala. Sige Bombo Grace. So, para sa isa pag isa, ano sa natin, naging baan naman siyang statement, ang doktor, kaya natin ang doktor na si Senan Abigado na sa regarding sa yung launch na Malasakit Center dito sa Camprame, sa Quezon City. So, nanin nga balita na kay isang daan nag-experience kita dito na sa Negros Center sa Bacolod City, isang tawag na study zero kung pagbutok na mula sa mga hospital. So, ang natin galing mga kauturan, ang nag-provide walang mapigado kundi ang mga may kaya, para ang ibang mga frontliners pa. So, ari man namin ang mga kapitan pa kay 200,000 PNP personnel, para nila sa mga dependents, para ang ibang mga gaobra sa kapulisan or sa atong PNP, pag-ibang pang mga civilian, kinahanglan sang pagtatapan sa health issue, sa health naton, ang mali nag-bulig ang aton ang senador nga si Bongo, para nga ma-launch sa bumaserikan ang ibang mga benefits, mag-augment funds, especially kung magpalagkat ang mga kapulisan pa. So, ito ang statement again ng mga person sa nalipay bigla o dire. So, ang atong mga kapulisan ang magabaton sa ining mga benefits na gikan sa ginuseri sa mga DSO, Department of Social Welfare and Development, nagsabi na General Hospital sa PNP ang launch na Malasakit Center. So, tayo mamatian sa ang kahayag sang spokesperson sa mga hospital na nabibigyan natin. Ang ito pong Malasakit Center actually was launched in Camprame actually yesterday with Senator Bongo and Chief PNP and even the former Chief PNP General De Bolsinas retired. This Malasakit Center aims to give service to our PNP personnel and as well as their dependents and even our civilian personnel, those who are in need of financial and medical assistance from Department of Social Welfare and Development, also from the Department of Health, and as well pa din ma'am sa mga iba po nating government agencies, So,
So, ma'am, ang statement dito na notebook. So, yes, regarding that, ma'am, since this Malasakit Center was already launched in Camp Crame, we're waiting for the instruction, of course, of our Chief PNP regarding to this matter and how this Malasakit Center launch in Camp Crame na ano sa region level and of course dito sa provincial level, dito sa Negros Occidental. And most especially where the people need the station natin, so sa kanya-kanyang city and municipality. So we're waiting for the wisdom of our Chief PNP on how this will be able to work as of this moment. Yung ma'am, office or center, utilize lang ma'am or nag-build po ng bago? Ito pong Malasakit Center, no, is ito po sa Camp Crame. Ito ang physical structure na ipinatayo sa Camp Crame. But the Malasakit Center, as you all know, is umiikot po ito, ma'am. Umiikot po ito. Ang trabaho naman nila is pumupunta-punta po sila sa mga lugar kung saan po nangangailangan. Ganun po ang trabaho ng Malasakit Center. Pero itong inilaunch sa Crame is dinaluhan lang ng ating mga personalities to para magkaroon ng physical launch. But as we remember, as we all know, ito sila, Senator Bongo, with their Malasakit Center, yung wala pa sa PNP, is nag-iikot talaga yan sa mga lugar-lugar. Pero ang lahat ng PNP personnel at saka dependents nila po ay yes, mag-receive nito kapag kinakailangan. Yes po, ma'am, no. Ito po yung magiging beneficiaries nitong Malasakit Center for PNP. Of course, ang ating PNP and their dependents, mapa-civilian man or kapwa police. And as well as our civilian personnel, no, lahat po na nagtatrabaho sa PNP, lahat po ng pinapasweldoan ng PNP will also benefit from this. Yes, sir, ayaw man nga budig, no? Sabi na mga kapulisan kay ang sadaan ng transform lang sa duwa at ito kung sinatako sabi ng sir. Amo gani Bombo Grace? So, sir, naguntat na rin ulan. Labay lang, no? Naglabay lang siya. Arang mabaskog bala. Isa lang kabubo at ayun na naguntat na. Masaya lang po. So basa ka gigali Bombo Grace? Wala ka kapangaman? Wala ka kapangaman. Dito lang dinudere. So, ako nagpasilong ito tayo. So sa karon naghulaw nagid like wala nagid maskin panaliti, no? Wala na ba materi? So naglabay lang siya Bombo Grace, nagpabatsyag lang siya sa imo. So kamusta dira ang sitwasyon sa mga tawo dira, sa mga nagkakaon dira sa South Capitol Road? Sorry mo materi, may mga tao man sa gihapon pero na pareho sa hina nga kadamo. So ang natinirbi mga naduga di mo ba siya related sa paranan. Sige Bombo Grace, madamo gid nga salamat. Yes, Bombo Grace, ini si Bombo Grace na basta nag-report live to the South Capitol para sa Pagkakang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod sa radyo. Bombo! Madamo gid nga salamat kay Bombo Grace Lynn Lubaton sa mga balitang natipon sang patrol. 25 minutos ang nakaligad sa takna alas 10 ang gabi. Ginakulabos na kita sang oras mga kabombo. Madamo gid nga salamat sa pagupod sa amon sining gabi kag magabalik luwat buwas sa aga ang Bombo Radyo para sa aton nga mga public affairs program. Ini ang inyo nangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes para sa Pamasang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation,
and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station Owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS.